Domingo sa aton Good Morning Philippines. Inatanana, makaligan lamang ang pila ka importante nga mga pahibalo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang masamadugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia.
Ang vitamin D mayra sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob pito ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka. Radyo Philippines Standard Time, 15 minutos na nakaligad sa oras nga alas 8 sa aga. Welcome na mga kabinan sa pagpangalagad sang Good Morning Philippines! Subong sa aton iya nga mga kabombo, sa aton nga mga kauturan, adlaw naman kita iya mga kabinan sang Domingo, petsa 21 na kita sa bulan sang Agosto 2022 kag sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo subong nga agad ri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Pila naman ka mga tupiko ang aton iya nga tutukan kag aton iya nga diskusyonan sa subong iya nga aga mga feature stories, no? Mga inspirational nga mga istorya, no? Istorya nga puno iya mga kabinan sang inspirasyon, no? Ang aton man iya nga tutukan sa subong iya nga aga. Of course, kami ang inyo mga kaupod. Sa gihapon, Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilia. Good morning, Bombo Dennis. Yes, good morning Bomboan. Kamusta ang Domingo sa aton sini nga mga soke, no? Katatlo na kita nga di kadasig lang buwan, no? Dugay-dugay sobra lang isa ka semana may impas ng bulan niya sang Agosto, ba? Magsiling ka bulan sang Bier, Yes. September bumbuan do nagamat-amat man kadula ang kasubo sa aton mga katuran bumbuan mo, na magsiling ka Ber, siya basta Ber, pagabot sang Ber asa na sa December bumbuan. By the way, bumbuan ba? Yes. Mga aton nga estudyante do excited na magbalik bumbuan, boss. Excited ng tanan nga mga estudyante. Tiyamakon mo bala, Bombo Dennis, nga for 2 years ang mga kabataan ng mga estudyante yara lang sa panimalay, no? Tapos subong mabalik na sa eskwelahan. So excited na, I'm sure. Hindi lang mga estudyante pero mga ginikanan kaya ang preparasyon sini para buwas iya nga adlaw sang ilang mga kabataan halin sa balon, no? Panigurado Bombo Dennis, syempre limited ning giho, ipack lunch mo gid imo bata, ang kaunon sang bata mo. So tanan gina-preparar mo gid ini Bombo Dennis? Yes, sa bumbuan na ko iti sa kinanda, no? Balik ta sa amat-amat sa new normal, no? Boss ning ka doon sa ulang bumbuan 2 years ago nga nag-untat kita sa face-to-face klase, no? Doon di mo lang mabalaan, doon ka nasig lang chimpo ko, tawag mo to, doon nakatuwig, no? Proti within 2 years, nagpandemya kita, daw, ang mga na-experiencehan tabla during pandemic, bumbuan, di mo daw naglabay na malanga, no? Subong, kung magbalik kita sa sa new normal, no? Ang mga estudyante natin, hidlawan to mo, magkanto sa eskwelahan niya, anong sular sa kwarto namon man. Correct. Ano, kamusta na si Miss? Kamusta na si... Yes. Lagi dyan bumbuan to, komunikasyon, dasig lang subong ko, lagi dyan mag-actual, mag-face-to-face na, hindi lang bumbuan. Correct. Nahidlaw mag-uniform, nahidlaw sang itsura sang eskwelahan, although Bombo Dennis, ang iba nga mga estudyante, still doon nag-blended learning pag hasta sa November. Kaya ang November, ma-face-to-face classes na gid. So, iba nga mga estudyante makado sa school, ang iba naman hindi. Sa iba nga mga private schools, amo man na, iba nagsugod na online, and then may on-site, amat-amat lang. Pero at least, amat-amat na kita balik sa new normal. Pero Bombo Dennis, na naman tong iyasang DSW dito kahapon,
Kita mo, nationwide, ang Ay, grabe. What a nag-expectar. Pero in fairness, Bombo Dennis, sa DSWD, Bombo Anthony, pagkita tabla ang picture or video naton sa Ayala Mall kahapon. In fairness, sa DSWD, ang pinakatinutuyo ni Secretary Erwin Tulfo is okay, Ged. Why na iya question, no? Ugaling, syempre, bala, i-announce mo nga, you are giving, Aria, 4,000 pesos kung college student, Bombo Dennis, 3,000 pesos kung senior high school, Yes. 2,000 pesos kung high school, and 1,000 pesos kung elementary. Tingundi, dagsaon kaged, Bombo Dennis? Yes, bubuan on the spot mo, Oo. paghatag mo si mo yung requirements, pag-assess. i-release. Okay, aray mo, I-release. kwarta. Oo. Maganda mo na bla. Tikto na bubuan ang tuyo, man to Yes, sa Secretary why Tulfo question? mahatag ila. Yung Yes. kati bubuan, kinlano na si mga estudyante. Correct. No? Mahatag ila yun, mayo man ang katuyuan. No? Galing kay... Ugaling, why namin wala gina-expectar Yes. nga mo ni pagdagsa sa mga kauturan naton. Di mo sila kabubuan nationwide. Yes. 500 million mo? Ligo ba si duwala ni kasabado? Halog Basi tatlo na ni kasabado? O basi isa Kulang lang pa? kasabado. Oo. Naamo na gani. No, sa mga kauturan naton, syempre, Bombo Dennis, subong pangating ginutom. Yes. Sila. Pigado gid subong. Pigado. So, mga kauturan naton, syempre nga daan, pasok ka, ari, kung indigent ka. Pasok ka kung OFW imo ginikanan, kung HIV infected, kung solo parent. So, ini nga mga kategory ni Bombo Dennis. Damo gid. Siya ang pasok or sulod. So, qualified. So, hambalta na gani, while the intention is very, ang kanami, Correct. Sakto na. Buli gid ya Buli bubuan. gid siya. Ako since time immemorial, Guro Bombo Dennis, I don't know, kung nakasugata kasi nga klase sang assistance, do ka first time, Yes, Bombo sakto. Dennis, nga, do ka first time, nga, balang mahatag ka ayuda, ano yada si Guy? Why niya Bombo Dennis nga masubmit ka requirements, Correct. balik-balikan mo pang ginabalik-balik mo to sa opisina do, husto naman lang sa imo nga prete, debla? Ini nga klase sang assistance kay ang pinakatinutuyo diri sang DSWD nga para bla enrollment sa mga kabataan or para bla bakal notebook, bakal gamit sa eskwelahan. Kanami gid siya Bombo Dennis, no? Kanami gid siya. Galing wala ta na antisipar. Kaya syempre, hambal ta na gani sa kapigadohon sumong Bombo Dennis, damo ya gusto mag-avail. Actually, why gid ni gani nga grabe gid nga info drive sa aton nga Bombo Dennis. Sa lang kasimana na bubuan mo. Yes, kag national lang ni. So, sang gin-check naton with the DSSD sang Friday, wala pa to gani sang aga, sang venue, daang-daang pa to sila, kung din sila ma-venue, kaya ang NGC, kung may festival dito. So, hambali man pa si Terway, pag gani kami venue, kundiin. So, pag-report naton Bombo Dennis, gulpi lang mga kauturan ta, nagapinamangkot na, di ang venue. Wow, grabe. So, pag-abot gidya sang Saturday, so, iban pa lang Bombo Dennis, di ba? Nag-check kita dito sa report. Last 11 gabi, pila na. Ara na yan, o bubuan. No registration sa election, no? Sobra pa ang kadamuon bubuan. As in, gidya. Kahapon singaga kita nag-report dito sa ilang po tribleng tao, no? Triple. Pila lang bumbuan ang sa mga 700 lang. Ang nagkadto mga lapit-lapit 3,000. Thousand. Bilog Negros ang ako lang bumbuan na tag question sing katuyuan, no? Yes. Ang Sistema. dawa yung mga planuhan gid. Sistema. Yes. The system. Kay sipa bala sa Bilog Negros Rental isa lang ka venue. Yes. Di madagsa gina yan, no? Tamo tagay kaya po interview ta sa mga auto naton nga ti gusto nila kung pwede lang sa ilan ng LGO o sa eskwelahan na lang abe. Yes. Ang problema daw buwan galing kay kung amon mo nibla per LGO. Kung pa LGO, okay ba no kay kada LGO may mga tao may mga mga city or municipal social kung welfare hindi sila office gusto, niya. wala Bombo Dennis nga mahaluan politika. Correct. Nga, let's say for example si mayor pa to or si sino pa to mapanagtag, tawo pa to ni mayor. I think isa na sa ginapaiway. Ginalikawan, no, sa bumbuan. DSWD. Oo. So, amo na.
So, sa kahapon, sus, ang Iloilo, to amuman Bombo Dennis, mo dinagsa kita doon sa Bacolod. Bilog Sus, nga perting probinsya. panawagan sa regional director. Okay, patapos ko makuha ang ninyo numero, ang inyong mga address, puli na kamo, kay basi maabtan kita ulan. Sus, grabe nga mga panawagan, Bombo Dennis, mo ga megaphone ang regional director sa DSWD, Bombo Dennis? Ang ako na ko sila bumagaling kay the why black time, ginataan sa ample time, Yes. nga pangatag na kay ko na isa sa mas tima Ura-urada eh. Yes, ura-urada, sakto na. Ura-urada. On the spot kay ko tuyantod mismo nga sa mas early time, Oo, mabato nila. Makabuli. Kay kailanon gid. That's why nga, dasigay. Dasigay. Ganun siguro, si Secretary Erwin Tulfo, tuway mo siya kapanumdum nga, sus, dagsaon ko na eh. Pag isa ka-expectar nga mo Amo ang din kadamong yes, kay lanon. Ti Pompo Dennis, imaginabla, kung ikaw may estudyante ka, let's say for example, pigado ka, solo parents ka, pero may bata ka nga college, may bata ka nga high school, may bata ka nga elementary, Tus, dako nga bulig. hatagan. Yes. So dako nga bulig, imagine ang college student, may 4,000 ka, 3,000 kung senior high school ka, 2,000 kung high school, 1,000 kung elementary. Debla? Yes, dako ni nga bulig bumbuan no sa isa ka Oo. ginikanan, sa isa ka estudyante. No? Oo. Sining pagbukas ng klase. Kaya kita mo rin, kung ako yung kitanaw bumbuan, why gaan sa tiyempo. Kaya kung nagaan na sa tiyempo, abe, pass ka mo sa inyo requirements. Nagkalagabihan na lang Oh. Dennis. I-assess ta, Oo. sinong qualified, padalaan sing notice yung disability, ikaw qualified ka, sining adlaw, kadto ka to, muning nga oras, Yes. sa mo nga binyo, para pag-abot nila to, pay out na lang. Yes. Pagkadto mo sigurado? Sigurado. Kasi Pay out. kapwa niya bubuan, ang iban to nagkaranto, Nagpapila. nangulang paplite, out of town, pag-abot to, mag-ibabtan, amo na wala bubuan. Amo na. Daw, masubo man para sa ila. Oo. Na? Halin pa ka sa Bubuan. out of town. Yun Yes. pag-abot mo to sa sus nakibot ka. Oh! Damo pila. Pumalin sa gabi mo, grabe. sang Biyernes pa lang sa gabi, Yes. gapila na ya. Pila na. Until lasing aga, tiyan mo Yes. naman lasing ito ti treble. Ang pilahay diya sa ato niya kung barangay kag election na yung Dennis. Niya ti sobra pang ka namuon, bumbuan, no? Ito sa ano bala nga. Dra mo makita kung do ano kadamo si Pilipino kailan siningi sa bulig. Gakinahanglan. Yes. Gakinahanglan. Kag pasok or sulod gid sa sininga category. Tanawabla Bombo Dennis, no? Kung ano ang sitwasyon naton diri sa pungsod Pilipinas. Syempre, bala Bombo Dennis, kung may ara ka na, butambalon kun, let's say for example, naghambal na tong DSWD kung eskwela lang bata mo sa pribado, tapos ginikanan niya, may regular, kung hindi man gid manggaranon, bla, may regular lang gid siya nga trabaho, syempre, paiway ka na. No, but as you can see, Bombo Dennis, so kung ano kadamo, which means amo ni ang sulod sa tatong nga category, no? So diri nato nakitaan kag mangin eye opener man ni Bombo Dennis sa gobyerno naton, no nga kinanglan ta gid sa buligan ang sa dalom, no? Damo pigado. So maybe pagid kita makahatagan ta ni pagtamod, no, ang sabahin sang edukasyon kadamo sa mga Filipinos nga gakinahanglan gid siya sang bulig, no, sang bulig halin sa aton iya nga gobyerno kung sagi tam lang nakawat ang pundo, hindi na ta mangawat ta okay ginikitaan ta. Ano kadamo Correct. sang nagakinahanglan Bombo Dennis? Kaya hindi lang bumubuan sa below abi, no? Bisan sa middle class naton, Yes. kailan nung gid mabubuan? Ini nga kay sa isang cash assistance, bisan middle class ka tuod, pero magsiling ka may 2,000, 3,000, 4,000 ka. Dako nga bagay. Dako ni nga bagay bumubuan sa isa ginikanan sa lingko, kay isa mismo sa estudyante. Correct. Kasi kung tanawon ta bumubuan, no, kahapon, kita gid mismo nakakadto man dito. Yes. Nakita tabla nga nagapila dito, gusto mag-avail sining cash assistance. Oo. Hindi lang ara sa below level. Sa dalom. May ara to mga middle class nga makitaan naton nga gusto man maka-avail. Oo. Bumuan Which kailanon magid means, nila. Yes kay sa kapuraot subong no sa aton iya nga sitwasyon. Anyway, kabay pa kay ang sunod nito Bombo Dennis daw ihatag na lang sa ila. Dumiyala na May mga gin-revise sila. Yes. Nga mga pamagi. Yes, Bumuan, pamagi. no? Para Oo. daw mas sunod to sa kay Sec Nagkapangayo Tulfo. siya pa sa ilo. Nga may aras sa himuon nga innovation, no? Para Yes. mas mapos pagid, no? Para sa aton nga mga gusto And mag-avail. actually, gin-admit niya man, no, Bombo Dennis, kita ya, white tada, sa kay Secretary Tulfo, in fairness,
isa siya sa DSWD secretary nga may giho gid jabla Bombo Dennis. Di ba? Nabatsagan mo una sa 4-piece lang ani, di ba? Hambal niya damo da nga Hindi na qualified. Hindi na qualified. Sa mga tigulang bala Bombo Dennis nga let's say himuon siya additional mahimo. Di ba? Ang Senate ang ang House so himuon na 1,500 pension sa mga senior citizens na ton. So in fairness sa DSWD secretary, in fairness sa iya ha, nang inablang may kwan gid siya yabla, may giho gid siya bla Bombo Dennis nga ang giho niya nang ari gid siya bulig sa dalom, no? So amo na amo pala na quiz, hindi ka man maka-anticipate, hindi ka man niya perpekto mo. Pero ang pinaka-importante dira, no, makorek mo kung may sala man i-correct, no? Di ba? Amo nang importante Bombo Dennis. Hindi lang bulig sa tinos yung kalamidad kahit kinagandang bumbuhan Hindi lang niya ang during yung calamity DSWD. Yes. DSWD, hindi lang bala amo sina. Correct. Because ang scope na sang ilang nga trabaho, ano na siya tayo, lapad nga makabulig gid sa mga kahuturan ta. Hindi tayo gusto makitaan lang nga ang DSWD sa tion ng sang calamity, halaman mo tada sa mga food packs, do amo na lang gid na. No? So, dako pa ning ilang nga matrabaho. So, sige lang nga, ipa-correct ning sistema nga ni, no? May admission naman ang DSWD, Bombo Dennis, no? Para nga makabaton gid ang mga kauturan naton sini iya nga assistance. Pero syempre, speaking niya sang ni pagtawag assistance kita ganiyas Bombo Dennis. So, why untat man yang aton nga promote. Sadya naman ta sa kahapon nga adlaw Bombo Dennis sa Central Market Bombo Dennis. Yes, bumbuhan mo ay pakapanghatag DSWD singka sa assistance kita yan hatag Gati na. nagasak na ya. Yes. Naka-advance kita yan duwa ka semana. Correct. Kay kapoy katatlo naton nga simana no sa to sininan suwerte sa palengke promo naton niya ti libo-libo man nga cash prices na kag pinatos nga regalo ato natang so kahapon bumas lingkod sa kahapon sa Central Market kita but congratulations sa aton third week winner no sa aton inan suwerte sa palengke promo sa aton nga sin and entry winner kag sa aton online reservation kasi ang winner ti buwas bumbuan makuha na nila mabato na nila sila nga cash prices na di kadamo na katatlo na nga simana sus kubilin nationwide garuban sipon mo sa 3 weeks naton nga promo nationwide mga milyon naman guro nga cash prices kag worth and gift pack ato na panagtag mo bumbuan. That's right. So kahapon, congratulations sa mga winners naton sa aton nga palengke draw. Enhanced swerte sa palengke promo kung sa rin Bombo Dennis bawti anom gitong mga nagdalaog sang 1,000 ka pesos nga worth sang premyo, meaning may 500 pesos nga cash kag 500 pesos worth of gift pack. Kag nag-video key challenge pa kita Bombo Dennis, nag-parlor games kita, so may mga premyo ina tanan-tanan. So until next Saturday naman sa ato niya nga mga kabombo. Pero syempre, buwas nga adlaw Bombo Dennis. Aside from that, i-award naton by tomorrow ang mga studio winners naton. Iniya nga tinagasak maning premyo. Imaginable sa mga send-in entries sa mga winners na ang first prize naton 5,000 pesos cash plus 1,000 pesos worth of gift pack. Bombo Dennis? Yes, dako na bumbuan sa aton sining first prize, second prize naton 4,000 pesos cash naman na ya. Dugangan ta pagina pinutos nga regalo pati ning gift pack te magagamit man nila bumbuan worth 1,000 pesos man. But may cash ka na, may grocery ka pa bumbuan. Yes, no. And of course, sa aton nga third prize winner may 3,000 pesos cash ka na kag may 1,000 ka pesos worth sang gift pack. Do sobra pa sa assistance na. Dako. So, syempre sa mga kabombo naton, kapisan ng Manibombo Dennis, ang kapital nila diri kay ang mga entries naton like everyday sa aton iya nga mga entries, no? Ang naman ni siya Bombo Dennis, ginagamit na naman ni siya, debla? Like for example, no, sa mga pwede naton magamit iya nga proofs of purchase. Bombo Dennis, subong Sunday, bawti ti-oni sang pamilya, gid maluto. Ta syempre magamit gid tayo langgaw, debla?
Kay maluto kita, maadobo kita, mapaksiw kita. So, anong gamiton mo nga mahambal ka gid nga wow kanamit gid sini ang Silver Swan sukang puti. Silver Swan sukang puti, walang labis, walang kulang na linamnam. At the same time, magamit mo pa ini nga proofs of purchase. Kay man, isa ka Silver Swan vinegar sa stand-up pouch o kun label, isa na ka-entry. Bombo Dennis? Yes, sa Bombuan, ti Mayna, sa mga kusinero naton, sa mga karinderya, Yes. yan sa balay, ginagamit ng Silver Swan. Of course, pwede man na magamit nga isa sa mga proof of purchase, ang sticker. Kung kupon sa Orocan, balawat tagsaya ka produkto sa Orocan nga mabakal mo, may sticker na nga gatapik, dira? Or may kupon nga upod nga may tatak Bombo Radio promo. So pili lang sila, pili lang ka mo gamiton nyo. Kung may kupon ka may sticker, mas mayo pagid. No? Yes. Isa lang ka sticker sa Orocan o sa lang ka kupon, pwede na nila ninyo magamit nga proof of purchase. So sa Orocan, maayos ang buhay mo. That's right, no? Siyempre, ang pure gold. Din ka balaga grocery nga makahambal kayo ahay. Ito hindi man maghuy-huy pa ko. Mukha na siyempre kamahal sa tanan. Pero Drea ho, sa pure gold, always panalo. Isa ka receipt minimum purchase nga nagabalor 300 pesos. Sa bisan diin nga sang pure gold supermarket. Isa na ka entry. No? So, amo ni bla gidya makabulig-bulig gid ya. No, kung magpa-supermarket kita magkanto kita sa pure gold kay kadamo sang aton iya nga mabakal. Ariman, ang Lifebuoy ba namin ni panghabon bumbuan, no? Proteksyon Yes. sa aton lawas, proteksyon sa kayong lawas sa aton tag sa kapamilya, no? Lifebuoy pwede mo na bakal sa pure gold. Araman tara, no? Lifebuoy now in the Philippines. Why problema ya ang unod dito mo na gamiton ta panghabon sa aton pamilya. Yes. Ang kailangan lang bumbuan niya putos, no? Isa lang ka empty box sa bisa naman nga variant size ang Lifebuoy, pwede niyo na magamit nga proof of purchase. Tila sa mga supermarket, mabakal Lifebuoy sa mga tiyangge, sa store sa inyo, barangay kay Purok, pwede nyo mabakal ang Lifebuoy bumbuan. Yes, kag of course baw. Pumbo Dennis, ikaw no, kung medyo kapoy-kapoy, siyempre do ka namin gid magpulo priming man no. Karami gid mag-relax ang pang nagapulo pungko. Ikaw no, upod mo ang San Miguel Pilsen. Sarap laging kasama, no? May masimas ka Bombo Dennis sa ano na gani pagtawag sina. Nagahulas ng botilya ba. Parang kilala ko pa ng zero, paano kayo na? Below zero. Below gid zero, pala. wow. Katugnaw-tugnaw nga do galagpok gid ang mga tutunlan. Isa ka crowd o kontakop sa bisan nga size 320 ml o kung 1,000 ml, isa na ina ka-entry, Bombo Dennis. Ariman, no? Ang may mga gusto nyo mabakal ka mo lahas, magprenda ka mo lahas, mabakal sa relo, manubo ang presyo, de kalidad ng produkto, bumuhan kadto ka mo sa mga sangasang R40 Pawn Shop and Jewelry, no? Yes. Bangod tag sa isang gatos ka pesos nga balor sa alas kon relo, ngayon yung mabakal o kon maprenda, may ara ka mo sa mabaton nga kupon, no? So kung dako nga amount ay yung transaksyon sa mga sangasang R40 Pawn Shop and Jewelry, damo sa kamo sing kupon mabaton, damo kamo sing entry nga mahulo. Bangod isa lang ka kupon sang R40 Pawn Shop and Jewelry, pwede na ninyo magamit nga proof of purchase, no? Diba kung subong bumbuan, bati ko na may ara-ara kay plupundo, pagbukas ng klase, kaya ako ni relo si Toto Sindaywa. Dito ka bakal, para di kalidad pa nga produkto, Yes. pwede ka pa di ka entra, may chance ka pa magdaog sa aton nga mga papremyo bumbuan. Ag syempre, subong ginibla kinanglan naton gid supplement sa lawas ta. Amo na yung sitwasyon sa kayong lawas ta. Iyara ang SED Panyawan. Basta SED Marketing, tatak magaling. Isa lang gid dira ka empty blister pad o kon banig sang SED Panyawan plus with luyang dilaw, plus mangosteen, plus makabuhay food capsule o kon SED Panyawan with garlic plus banaba, plus makabuhay food supplement capsule.
So, isa na naka-entry. So, hulog lang gid kamuya sa mga entries nyo. At the same time, sa mga kauturan tayo, may mga grocery stores dira, may mga sari-sari stores, may Changi dira. Pwede gid ka mo bala maka-join sa aton nga online activation cashiyahan. Magluwas to sa palengke Jonaton, magluwas sa aton nga mga send-in entries kaya ginapadala nyo dire. Pwede man sa online activation cashiyahan. Kaya nga, 3 ang magadaog sa online contest para sa pinakamadami nga mga promo products display sa mga sari-sari stores kag mini groceries. Iupod sa display sa inyo nga mga sari-sari store ang mga produkto nga sponsor sa siniiya nga promo. Okay? So, kuhaan ha sang litrato ang inyo matahom nga mga display kag ipadala sa inbox sang Bombo Radyo Bacolod FB page. Ilakip ang inyo sini nga pangalan sang entry sender, ngalan sang sari-sari store, complete address kag contact number. So, kada Martes ng deadline naton sa pag-receive sina. Kaya nga, Bombo Dennis, bawdalag ko, gid bala? Bombo Dennis, nga mga premyo, ikapanghatag naton? Yes, sa bumbuan sila mag-inulsol na Yes. kay may dalag ko nga cash prices, linibo-libo nga cash prices, plus may pinutos pa kita nga regalo para sa inyo. Ti alam mo kuha na bumbuhan, dako na nangabulig sila daw kailanon, may 5,000 kada, pwede kinakabakal duwa ka sako bugas. Correct, no? Isa ka sako bugas, plus grocery pati iba isa ka sako. Kung isa mo ka pamilya bumbuhan, 5 ka mo guro 15 días naman ang konsumo Yes. Dako na nangabulig bumbuhan. Iyari ang premyo sa online activation nato ng first prize naton 3,000 pesos plus 1,000 ka pesos worth sang gift pack kag duha ka consolation prizes nga tag 2,000 pesos plus 1,000 pesos worth of gift pack each. Okay. So, good luck, no? Kay ining enhanced swerte sa palengke promo naton diri sa Bombo Radyo ang para gid ini sa inyo sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Iniblang ginambal naton Bombo Dennis makapiyan gid sa aton nga matag adlaw nga pangabuhi. Sige. So, diri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines, kami may ginhanda nga mga tupiko, mga lighter topics ini Bombo Dennis, but ang gusto lang gid naton nga makahatag ini inspirasyon sa aton iya nga mga kauturan. And of course, pila iya ka mga information, anong pwede iya nga mga activities, nga mga upcoming nga mga activities. Kay syempre, magluwas Bombo Dennis bla sa pagbukas sang klase. Wala man kita naka-celebrate sang Mascara Festival for 2 years. Diba? Every October, nag-celebrate kita sa Mascara Festival. But because of the COVID-19 pandemic, we were not able to celebrate for 2 years. Hidlaw ka man, Bombo Dennis, sa Mascara Festival. Ati, ang mga experience naton kag po sa aton nga kuan handog. Buwan no, do damo gid nga kuan subong sige may maskara, may handog naman ang bumbo. Madan showdown naman bantayan nyo lang no kay Though hindi na niyo punggan ma Mascara Festival kita. Yes, mo sigurado na niya bumbuan ng Mascara Festival. Of course, ganiti ang aton nga probinsya, nagupod man. Yes. May araman sila affair sa kwan sa panaad. Kanami, isa naman lang, okay lang man na. Okay lang man na. Nanamian lang ko because at least ang sentro, I mean, pwede lapta siya kung gusto mo itong papanaad. Kanami man because nag-work hand in hand ang city kag ang province. So, nami gid, no? Kag karon mangin kaupod naton ang chairman sang Committee on Tourism sa Sangguniang Panlunsod sa siyudad sa Bacolod, Councilor Jason Villarosa. No? Bata pa rin nga konsihal, Bombo Dennis, SK ni siya sang sumaag, pero councilor siya subong sang Bacolod. First time niya man i-handle ining Committee on Tourism, di na nagdangat ang ilang preparasyon para sa Mascara Festival. No, do ka excited ng tanan. Ano ang mga balantayan? Syempre, Bombo Dennis, we have the halin pa man sang una, no? The street dance competition. Makumpit. Do amo gini siya, syempre ang pinaka-highlight nga nagakumpit ang mga contingents, ang mga kabaranggayan, no, para sa street and arena dance competition. We have
electric mascara, we have the street dance competition. Kag ang ginabantayan mo gid Bombo Dennis, no? Ang mga matahom, mga dalaga sang Bacolod, Bombo Lin Dennis. ay sang Bacolod Bumbuan. Oo, the Mascara Queen. Yes. Mascara Queen Oo. 2022. Wow, sino naman ay han? Gapati gid daya nga syempre damo diya mga matahom niya sa Bacolod. Magluwas sa mga matahom, mga Talented. talented, mga maalam, Yes. mga kabataan. So maka-showcase gid ni sila sang ila sining nga talent, no, kag wit tanan, no, para sining sinong mangin masunod naton Bombo Dennis nga Bacolod Mascara Queen nan. Amo nang aton iyang nga mga balantayan. So iniha diskusyonan naton sa komitiba sang mascara, ang aton nga festival director, no, pero karon mangin kaupod naton si Councilor Jason Villarosa. Bombo Dennis. Yeah, sa bumbuhan sining aga sa aton Good Morning Philippines makaupod man naton. Isa pagid na sa mga achiever man makonsider naton mga bumbuhan na. Isa pagid sa mga achiever naton sa patag sa hinampang, no. Bumbuhan mo ikaw po natin ko si Police Master Sergeant John Vincent Aguda de la Peña. No? Isama na siya bumbuhan sa nangin achiever sa gipatagayon nga World Police and Fire Games, no? Dito sa may Rotterdam, Netherlands, bumbuhan. Actually taga-kuan ni siya, taga Bacolod. Gate daw din siya nag-graduate sa isa ka eskwelahan sa elementary sa Bacolod. Pero so far daw sa Cebu ni siya na-assign, no? Yes. Kay under ni siya bumbuhan sa PNP Aviation Security Group, no? Alright. 3 ka mga medalya, no? Sabayan sa karate do, isa ka gold, isa ka silver, kag isa ka bronze, no? 3 man ka medalya, iya bit-bit pulit diri sa Pilipinas sa bumbuhan, ha? Grabe man pasungog galing dito sa PNP headquarters sa Senado, padulong Upod diri sa Bacolod. Si, Senator Migso? Last Thursday, nagkontrisikol siya sa probinsya, kag mismo dito sa government center. Sa government bumbuhan, center. kaya taga Bacolod din siya. Bumbuhan, no? Mangiko po natong korona, si Police Master Sergeant John Vincent Aguda de la Peña, bumbuhan. Oo, kada man sa mga kapulisan natin. Siyempre mga kapulisan tayo, hindi lang ganyan yung manglagas kita kriminal. Right. May mga Malagas. talento, pag sila kinarain, magluwas sa pagkapulis, bumbuhan. Manglagas ta kawatan, no, mabantay ta. Siyempre, at the same time, nag-sporting events sila, amo na. Timakon mo, kadto na siya sa luwas sang pungsod, no? Bombo Dennis, pwede na siya kanina ka-duty ang bal mo? Airport ni siya buban kay PNP Aviation ni siya daw sa Sibugro. Wal antanay karon, no? Yes. Pero siling ko tumandok niya taga Bacolod, taga Negros bumbuhan. All right. And of course, ari ay kay sa pagbukas ng klase, gusto ta nila makahatag maning mga young leaders, mga estudyante, sa inspirasyon sa mga kabataan. At the same time, sa mga ginikanan as well, nga wag dyan sang malain kung i-push tang mga kabataan naton to excel or mangin leader ka sa school, to excel academically. Kay ining mga set of students nga ang mga kabataan ning pang-invite naton Bombo Dennis, mga young leaders, awardee ini sila. Kanami, no? They are from different schools, public and private schools, diriya sa aton sa siyudad sa Bacolod. Gin-conduct ini diriya sa aton sa may siyudad sa Bacolod. Ini nga pasigdungog ti gina-acknowledge ni sang GCI, amo na siya Bombo Dennis, no? JCI ang ining mga kabataan nga iniya mga sila ni mga young leaders tani sila Bombo Dennis, pero mga future leaders naman ni. So kanami, no, kay ang mga kabataan bla subong Bombo Dennis bawti okay sa ado kasubo lang gid bla nga baw do na wili pa internet, no? Do na wili pa sa mga games dira. Pero may-ari kita diri nga pwede kita gali maka-excel sa school, pwede kita mangin leaders para mahun tabla, especially mga talents naton, ang mga skills naton. So mangin kaupod naton karon ang mga kabataan halin sa mga nagkarainlain nga mga eskwelahan diri sa may siyudad sa Bacolod. We have from Bacolod City National High School, we have from La Consolacion College Bacolod, we have from Luis Hervias National High School. Actually, karabanan, almost man tanan nga mga
schools diri mo din iban pagid nga mga eskwelahan no. May isa duha sila ka mga estudyante nga mga napasidunggan bla ini nga organization. So ibaloon tani no. Kag ang ini nga mga kabataan man kag ang mensahe ni nila sa mga fellow students Manila Bombo Dennis no, de bla. So manami gid. Anyway, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo mangin kaupod ni nato na mga estudyante karon diri sa aton iya nga pangalagad sa Good Morning Philippines. Bombo Dennis. Yes, ato tanan ni bumbuan no, so ito mga inspirasyon sa aton nga mga kauturan no, kay as tuman ka alamharo no, sakto lang balmo kina hindi sila nga mga young achievers no, ti mangin future leader nato ni dito sa Pilipinas no, wala ka ba sa iba sila baka makilala man niya sa ibang pang lugar na bangod sa mga achievement nila bomboan. So especially man bukas ng klase so mga inspiration ni sa aton nga mga estudyante na mga young ones na to na bomboan. Mga estudyante lang basi mawili na lang kita to sa pindot-pindot sa aton iya nga cellphone no. Ay, importante naga-focus kita sa aton iya nga pagtuon. So initanan sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo ang aton iya nga diskusyonan diri sa aton iya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. No? Pero antes kita magsugod sa aton iya nga discussion, upod ang aton iya nga mga dinapit nga bisita sa buong iya nga aga. Bombo Anthony, mapos ang gid kita anay for a while. Dahil lang kita, standby. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque
architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. Nga pala tuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines kag padayon ninyo nga kaupod sa subong iya nga aga Bombo and Sindol Sorilla. Sige. This time ari na no kay somehow hambal ta gani kay inabla. Sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo. Marigay-dugay man kita nga nagahulat sini. For 2 years, wala kita ka-celebrate sa aton iyang Mascara Festival, right? Nahidlaw man kamo sa mga kauturan naton. Nahidlaw man kamo sa Mascara Festival celebration, no? So, actually, ang city government, ginasugilalunan na ini, no? Ang city government nag-preparar na. And kadungan sang ila sining preparation sining Mascara Festival. Gusto man naton hibadoon anong update? Kita syempre excited ng mga kauturan ta. Anong mga balantayan naton sa sining aton iyang pag patigayon for this year's Mascara Festival right after the pandemic. No? This is it. Kung ang mga estudyante somehow maamat-amat na face-to-face classes, ang Mascara Festival ano ni gani pagtawag sa aton niyang mga kauturan sa aton niyang mga kabombo mabalik naman, no? Paano? Anong mga balantayan naton diri? Mangin kaupod naton mga kabyanan, no? Ang chairman sang Sangguniang Panlunsod SP Committee on Tourism sa pihak nga linya, no less than Councilor Jason Villarosa. Councilor, maayong aga. Upod mo si Bombo Ann kag Bombo Dennis diri sa Good Morning Philippines program sa Bombo Radyo Bacolod. Yes, Bombo Ann and Bombo Dennis, mayong aga gid sa inyong tanan. And of course, sa tanan nga pamati sa aton nga programa subong. Good morning. Yes, Councilor, this is it. Mascara Festival na kita. Councilor Jason. Yes, no kay actually madayon na gid ang aton nga Mascara Festival. And of course, last night we capped off ang celebration sa Tanduay Ram Festival. Yes. Upod sa mga several artists from Manila and of course ang mga highly distinguished guests naton from Tanduay. Yes, kung ang Ram Festival do nakita to di ba, Councilor, inabalang for 2 years nga nag-pandemic tapos ini nga festival do hindi pa gid man siya do because 2 years ago pa malang nina na himo ang ordinansa tapos nag-pandemic. Di kahapon to may mga contingents gani nga mga nagpa-indis na walo sila. How much more ang ining pagpatigayon naton sa Mascara Festival, Councilor? Yes, ang aton nga Mascara Festival, I know all of us are excited gid and not only kita nga mga Bacolod nun but also people from other places. Kay as mentioned by Mayor Albi Benitez several times na, madayon gid ang aton nga Mascara Festival. That is why nga upod kay Mayor Albi, upod sa Balik Yuhum Foundation headed by Attorney Pinky Mirano. We are already working with on my part, no, as a committee chair sang tourism, on my part nagagiyo naman kita pasta sa mga requirements sang nakilanlanon sang Balik Yuhum so that nag-alarm so that at least mapasa naton and wala na kita problema sa future. Yes. Councilor, ang aton nga foundation subong, it's the Balik Yuhum Foundation, Councilor. I mean, our foundation subong is Yuhum Bacolod.
Yuhom Bacolod. Oo. Yeah, our team for Mascara is Balik Yuhom. All right. So, yeah. Yuhom Foundation, kay isang una, debla, before it's the Silver Mascara, amo na. So, ang Yuhom Foundation, bag-o gid ni siya counselor. Yes, bago ni siya na foundation naton, and as per COA nga we have to, I think, no, kilanlan, but I mean iya ka SEC or SEC kilanlan 2 years requirement. Pero on our part, nakapasa man kita on time, wala problema, nakakomply kita with BIR competition. That is why nga pwede man sila Japon despite the 2-year record dapat kuno, pero they will not receive funds from the government. So purely they will purely get funds from private companies, not from the government. Yes. Excited na kita sa Mascara Festival. It's the Balik Yuhom. Amo ining siyang na-coin ninyo nga aton nga ano kanang pagtawag sa to counselor theme naton? Nga team, yeah. Yeah. So, it's the Balik Yuhom because nga syempre nag-pandemic kita. It's like that, counselor? After 2 years, kita not only Bacolod nun suffered the pandemic, but also the whole world did. So, plan out na ang team naton. Damo kita plano tani nga team. No? So, bilog nga grupo, pwede man kay Mayor, we agreed upon one team. Amo na siya ang Balik Yuhom kay after 2 years gapangasubo kita. So kaluyan kagkabay pa nga magbalik ang Yuhom nato sining Oktubre. Gani man. Counselor, di bala sa Ram Festival gani ang aton nga mga kauturan, makitaan mo gid bala nga excited sila, kadamo-damo nagkadto, ina balang do ka uhaw man gid siya ang tanan sa mga festival like that. Pero sa Subong, kasi syempre dako niya ang Mascara Festival world renowned gani, no, world class. So, counselor, kung ano lang gid ang pwede mo mabuhian, no, Subong kay syempre hindi pa man gid tapos ang your preparation, pero anong ma-expectar sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga pumuluyo sa this year's Mascara Festival? Yes. Actually, this year's Mascara Festival, we have prepared since 2 months ago, 2 to 3 months ago. That's, I think, for us, the right time nga mag-prepare until mag-start ang this October. So, this October, may ara kita mga programs. It will be divided into 3 weeks. All right. Tatlo na siya weekend. The first week will be all on sports. May ara kita sports activities. As mentioned ko man before. Yes. And based on my post man sa Facebook, ara mandara. And of course, Mascara Festival nga Facebook, ara mandara ang aton mga sports. May ara kita billiard tournament, may ara kita volleyball tournament, may ara kita frisbee, may ara kita drag racing. So tanan na nga mga sports naton, may ara man kita skateboarding. It will be on the first week. Okay. From October 1 until 9 na siya. Counselor, before kita magsunod sa second week, ang ining sports activity, do ka it's like first time man nga sa Mascara Festival, do may isa ta kasimana nga gintutok para sa sports activities. Insakto? Yes, actually first time man kay gusto man ni Mayor Albi do ka Olympic. I'm sorry. Okay. Actually kay gusto man ni Mayor nga do Olympic style bala nga first tanan nga sports i-cover naton. And this invitational ini. Mayara man kita shooting tournament, tiro, mayara man tana. Do competitive nga not only Bacolodons will enjoy the sport, but also target na ni Mayor, target sa city actually is to bring more than 200,000 guests. Wow. There is Bacotod. So that is why nga tanan nga sports kung pwede ipadayon naton para at least
to garner more visitors nga magkanto diri sa Bacolod. This sports activities nga ni, it will be opened sa tanan nga mga kabaranggayan as in Bacolod non ng gintanan, Councilor? Hindi nang actually we have invited several guests, several for example sa billiards ara dara si Efren Bata Reyes. Wow, oo. Oo, ara man si Django Bustamante. Oo. Yes, Bustamante. Those dua sila. And other players are from Bacolod, from Kabangkatan, from Iloilo, from Cebu. So amo ang plano naton. Then sa volleyball, we will also invite several players from Manila and from Cebu to compete kay team man siya. So okay. Dapat to ma-compete yun na siya. Then after sa second week naton, sa second celebration, we will have the cultural activities, tanan nga mga food fairs, tanan nga mga dara na sa aton nga second week. Then the third week will be the highlight. Yes, the highlight. So sa cultural activities naton like food fairs, ano pa mga ma-expect naton, Councilor? Actually, may ginpasa ko tong schedule of events nga I think nga pwede tani sila maka-base upon, but nasunod man nila ang halos tanan. No? So as far as I can remember, butang dato may ara kita mga food fairs, may ara kitang convention sa mga salakyan, convention sa mga bikes, mga for bike enthusiasts. May araman kita sa display sang lain-lain nga mga produkto sa mga kabaranggayan. Okay, oo. So more on cultural, nice. more on convention ni siya. So fair ni siya nga nga activity. So I hope nga coordinate man tanan nga kabaranggayan naton so that magsadya pagid mag-pop up pagid ang mga kay kun sa produkto sa mga kabaranggayan, do ka first time insakto, Councilor. Kay syempre kun Mascara Festival, di ba, do mga gina-feature tayo may isang nga manok. Pero kun mga produkto sa mga kabaranggayan, tapos di na ang plano naton like din sila ibutang. Do it's like do panaad do amo sina nga produkto ang mga di nato na plano ibutang. First time ni siya natabo sa Mascara. Pero before na tabo na ni sa likod sa NGC, do project ni siya sa Liga ng Barangay nga sa may basketball court, nag-display itong mga produkto ang mga kabarangayan naton. So we're planning na since kagutok sa new government center, I mean sa Bacolod City Government Center, plano naton sa mga malls naton i-display. Para malaptaman naton ang mga tao, hindi kita maginutok. Okay. So on the third week, syempre amo na ning highlight. So anong mga balantayan naton sa ikatatlo nga semana? Sa ikatatlo naman nga semana, we will have several activities. First, I think ang may-ara kita sang what you call that, ng fundraising night. So muna siya nga tanan nga we will invite mga more than 10 ka-artista diri sa pakanto diri sa Bacolod to perform in a private event nga ang ticket medyo pricey siya, pero ang funds nga ma-receive sang foundation will also be donated sa aton nga affected sectors. So more on do gala night ni siya. Very few lang maka-avail sa ticket, very mahal ang tickets, pero ang proceeds the proceeds will go to several stakeholders pa. Then iba naman naton nga mga programs is ang electric dance mascara. Ang contestants naton gin-finalize naton electric mascara. How many? Finalize naton 15. 15 or less than 15 kay may nag-back out. Sino nagpili? Councilor?
Ano ni siya naton based sa letter of intent. Okay, So okay. if sino nga barangay magpasang sang letter of intent, Okay. we'll see lataw nato ng letter nila, then after which nga i-compile kag pilian naton. Alright. Pero so far, though out of 15 nga nag-join, duwa ay naman may nagpasubra pa bomboan sa ano. Why na Oo. talagang pasubra? Then, ang sa street dance competition naton, arena naton, do medyo damo-damo ya. Okay. 16 or 17. Do ang Alright. final number naton is 17. So gin-finalize to naton kagapon lang. Upon kay Mayor Albi Benitez. So far positive gid tanan and excited lagi na ang mga dancers natin. So it's 17 kabarangays? Yeah, 17 barangays. Who chose? Sino nagpili, Councilor? Gin-base man na po naton sa letter of intent nga ginpasa nila. Actually, there are quite a few big barangays. No? Though less than 10 ang big barangays. Okay. Though 50 guro, numbered barangays, 50%. Then big barangays, 50%. So very balanse ang aton nga arena. So medyo masadya ining event, no. Kag very excited sila kag ginkubitan man sila ni Mayor sang budget, no, nga magbat sila with regards to the funding, compensation from ano. So may subsidy sila in short? Yeah, may subsidy sila. How much ang i-receive nila? Pwede i-disclose lang alay namon. Si Mayor lang ma-announce. I'll give the right kaysa kay Mayor to announce if pilagi ng subsidy para at least sure na gid. Okay, base kun sa ako, kutso-kutso lang na. Okay, sige. Pero may subsidy and sa subong, at least hindi siya shadow kadamo, no? Wala na sang schools category? Gin-cancel lang anay namon ang school category kay tinakita namon ang face-to-face. Full face-to-face will be on November pa. Correct. Okay, subong 50% face-to-face, 50% module lang ang mga kabataan. Correct. So, we don't want to risk That's right. tungod sa maskara base dapat mabalik sa previous state naton. So, wala na lang namon gin. Yes. Ang school. So, first time nga wala schools category. Tapos 17, hindi gidya damo-damo sang una bla councilor sobra gid na ya 20 as in lawig-lawig pero mayo manigani nga na cut down to 17. So ang inang barangay category that's happening sa highlight gidya sa Domingo gid na ya councilor. Domingo gid na siya and pwede naman aguro ma-announce ang aton nga arena will be sa Paglaom. It's Paglaom because Paglaom because ara man siya sa within Bacolod man siya and lapad siya. Kay ang mga guest naton do as what Mayor said man anday Miss Lam Marcos ang wife ni wait lang. Okay. Okay na. Sige. Go ahead please, Councilor. Ang aton mga bisita kanday ang wife man ni BBM. Okay. Makanto man diri. I think Vice President Sara Duterte also committed na magkanto diri. Okay. And I think several also mga high public officials makanto man diri sa syudad sa Bacolod and that is why dito kay para at least makaplastar mayo may ara ample room for the visitors maka-cater siya sa dako nga tao. Councilor, wala pa nakahatag commitment kung if the president is coming also? Wala pa. Wala pa. Okay. Wala pa na. So, ari pagid, ang next ko nga question, ang inabalang mga food parks, ano tawag na mga food, ano ni bala councilor? Ang mga kiosko, din sila na ibutang?
Ang kiosko naton, for the whole month of October, i-divide man na siya sa duwa, ang isa sa Plaza, ang isa sa NGC. Okay. Then for the last 4 days, i-open naton ang Lacson. Okay. So ang sa Lacson, 4 lang kaadlaw. Dito sila maka-open sa ngilang nga mga kiosko. Kag 4 man kaadlaw ang road closure naton dito sa Lacson Street. Okay. By the way, Councilor, ang electric mascara, sa diin na siya, sa Paglaom or sa Lacson, ano matabo sina? Hindi pa ko sure. Okay. Sa last ginaton ang arena street dance competition. Pero as per sa mga organizers, same man Japon as before sa Lacson Street. Okay. Okay, day before na siya sa arena naton. So that's Saturday na yang electric. Yes. And of course, ang mga ginabantayan man, Councilor, ang Mascara Queen. Sana wala siya. Ang Mascara Queen naton will fall sa second week sa October. So part na siya sa activities naton. Just forgot to mention it earlier. And subong nag-start na ang team sang what do you call that? Ang interview. Interview na sila subong kaysa last taktakanay na sila sang mga participants for the Mascara Queen. Wow. Pila ang gina-expect natin nga contestants? We are expecting more than 15. Wow. 15 to 20 ka mga participants. Kay basihan man sa apply ang mga applicants natin for Mascara Queen. Nag-base. So far nami man ang resulta. Damo applicants, meaning kung mag-15 kita, meaning more than damo ang nagpa-qualify, Councilor, no? Yes. Damo tuod mga mata. Home dress Bacolod mo, no, Councilor Jason? Damo. Anyway. Damo wala. Councilor, inang sa imo, no, bilang chair ng Committee on Tourism, syempre, di bala, bata, bag-o, pero kanami man kinakita naton damo man innovations. Paano mo gina-handle, Councilor? May mga kabudlayan ka man, or what? Siyempre, bilang one of the neophyte councilors, since the start, medyo tahap ka, medyo nakurbaan ka, kung anong mahimo mo. Pero in the long run, for the past couple of weeks, for the past couple of months, naka-adjust naman kita sa pag-serbisyo dara sa NGC. As you can see, since pagpungko naton, halos adlaw-adlaw ko dara sa NGC. Okay, gusto ko gid ma-feel, gusto ko gid mabalaan kung anong what's the process sang in and out sa akon nga opisina, ang kakatabo sa akon nga opisina. So that's why adlaw ko to since from the start sa NGC. Oo. Ka-very young pa si Councilor Villarosa. Gusto lang gid. Although halos kadam nakabalo naman sang imo background, Councilor. But how young gani ikaw subong Councilor? I'm 24 years old. Oo, very young. Pero turning 25 sa December. Yes, personally, Councilor, anong nag-motivate sa imo nga nagsulod ka diri sa at a very young age pero yari ka na sa public service? Yeah, actually the first time nga serbisyo kita sa publiko was way back 2018, no, pag elect sa aton sang Barangay Sumag bilang SK chairperson. And ever since, my family, ang akong pamilya, may ara na kami background sa public service, not only into politics, but also sa government. Actually, my brother is a police official. He graduated sa PNPA last 2017. And subong isa naka-police captain. Ranking official na siya sa Philippine National Police naton. And that is where I got my inspiration, not only from my brother, but also sa akon nga pamilya before nga nag-serbisyo na sa aton nga publiko. So,
amo na sa after 2018 pagkuko naton as a SK chairman. After a year at the age of 21 years old taglagan kita dayon bilang nakakonsihal, no? Pero na pwede kita to. We rank number 16 out of 27 kabilog. Not bad. Number 16 at ka. 21 years old. Then after amo ni election, we rank number 8 out of 37. Yes. So amo na nga gapasalamat man kita, no, sa bilog bugos nga Bacolod sa paghatag sa aton sa oportunidad nga makaserbisyo kita. So amo na nga bilang isa ka konsihal, ginatingwaan man naton nga hindi masayang ang mga buton nila. Yes. But anong mga learnings mo along the way, Counselor? Like, diba, nag-SK ka, and then, unfortunately, why ka nagdaog, and then subong nagdalagan ka. Sa sinabla, anong imo nga nangin motivasyon? Nga madalagan kay Kuya Liwat, despite nga na pierde ko, Counselor Jason. Yes, actually, last year, duwaay naman lang sa akon tani. Kitungod, siyempre, pandemic, and actually, nag-take up man ko sang Juris Doctor degree ko. Yes. So during the pandemic. So medyo may ara man kita kalingawan. Despite nga napirdi kita last 2019, meron kita kalingawan nga magtuon, kalingawan nga mag-upod sa pamilya. Pero time comes nga nag-abot si Mayor Albi diri. Amo to gin-invite niya kami over a dinner, nag-explain siya kung anong plano niya sa siyudad sa Bacolod, and if ginpamangkot niya kami if willing man kami mag-upod sa iya kay knowing that nag-upod man kami ni Councilor Tadi before sa under one slate, one party. Last election upod kami ni former Councilor Homer Bais, upod kami ni sino pa gito naglagan nga upod naton man. Amo na kanday Councilor Calao Pentevella, knowing that nga do ka close man lang sa amon, na gintipo niya kami and ginpamangkot niya kami if willing kami mag upod sa iya. So amo to cut the long story short, nabuot kita sa amo ni nga posisyon subong upod man kay Mayor Albi Benitez. So now, Councilor, ngayara ka na sa City Council. Anong mahambal mo bilang isa ka 24 anyos lamharon ngayara sa City Council? Anong mga na-learn mo or ano pa gid ang mga gina-expect mo? At the same time, syempre, ang pagka-committee chair sa Committee on Tourism, hindi ni siya man lahog-lahog, Councilor mo. Isa man ni sa dako nga committee ba nga damo nagahandom sa inyo sa SP, Councilor? Yes. Gapasalamat man kita, no, sa paghatag sang salig man sang kaupdanan ko sa konseho. Actually ginpapili kami, no, if ano gusto namon. Gusto ko gitani is ang education, Committee on Education. Okay. Because one of my promises before sa campaign period is mostly sa education na part and youth. Yeah. So ginhatag ni sa aton ang tourism. So we gladly accepted it. Kay sa akon nga pagserbisyo man sa Barangay Sumag ay do dako man ni, no, kay we have one tourist spot dito ang Sumag River. I would also like to declare as one of the tourism spots there is sa Bacolod City. Pagi sa ordinansya. So, ang mga learnings naton on the process pa man. So, gapasalamat man kita, may mga upod kita ng mga konsihal nga iban nga gatudlo gid kagway duwa-duwa nga hatag man sang ila nga knowledge sa aton biskan nga pamangkot ta pirmi sa ila, amo na, sakto na. So, gapasalamat man ta sa ila. Okay, sige. So, kanami man nga nasigilanon kanamon Councilor Jason Villarosa sa subong iya nga aga. So, in line sa aton gidya nga pinaka-topic sa subong, lastly, anong mahambal mo sa mga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod sa sining ginapreparahan naton nga big celebration naton ang Mascara Festival 2022, Councilor?
Yes, do ang mensahe lang naton sa mga pumuluyo sa siyudad sa Bacolod nga duwa na lang ka bulan, no? Yes. 2 months to go, maskara na. So just stay safe as of the moment. Tingwaan gid naton nga halong kita kay para at least malabutan pa naton ang Mascara Festival. And of course, gusto ko lang i-announce kili Bomboan. Yes, No? sir. Actually last session, I filed sa mga tropa naton nga mga skateboarders. Actually last session I filed a resolution also urging the city mayor to study and then finally nag-request kita to build a public skate park diri sa siyudad sa Bacolod. So actually dugay-dugay naman ni gina-request sa mga tropa man naton sa mga skateboarders Bomboan. So ingiyuan naton. I think this is the right man nga i-announce na naton. So we're just hoping and praying idayonon ini ni Mayor Albi. So last day sa aton nga Mascara Festival, everyone is invited. And of course, mga bisita naton from Manila, we would like to invite you to come and enjoy Mascara Festival this upcoming October. All right. With this, Councilor Jason Villarosa, sir, thank you so much for your time. Maayong aga sa imo. Thank you. Thank you, Gid Bomboan. Salamat. There you have it. Sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo, SP Committee Chair on Committee on Tourism sa siyudad sa Bacolod, Councilor Jason Villarosa. No? So, this is it. Ibalik ang yuhom kay Mamaskara Festival naman kita liwat. Amo to ang mga pwede nga mga buyan nga mga impormasyon. Gin-cancel na ha. So, klaro na wala na schools category competition. Only the electric because syempre gin-consider ang face-to-face classes by November pa man, no? So, budlay. And of course, may electric mascara, may harasang street and arena dance competition sa barangay category. And also, syempre, ang inyong ginabantayan nga mascara queen, no? And tatlo, ginabal ni Councilor Jason, tatlo ang kasimana. So, first nga simana sa mga sports activities tanan. Second nga simana, cultural nga mga activities, no? And then, ang sa third week, amo ning highlight, mga street dancing na ni. So, amo na, no? Sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. And this time, ang venue is the Paglaom Sports Complex. No? Ang venue sa Mascara Festival, hindi sa Bacolod City Public Plaza. So, amo ning mga balantayan naton. So, siyempre, we're all excited. Imagine, 200,000 guests ang gina-expectar naton, no? Diri iya sa may siyudad sa Bacolod, hopefully. Kasi siyempre, hindi ba lang mabalik naman, no? Kung may festival, buhi-buhi ang tanan. Ekonomiya nato, nagagiho. But, siyempre, we have to be very careful. Kasi siyempre, yung COVID, ara, pagid. Although dapat vaccinated lang gid kita, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Sige. Mapos kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pagin naton nga tupiko diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Telang Kid has standby. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. 100, 200, 300, 400, 500. Ako si Chona Jimina sang Central Market, Bacolod City. Nagdaog sang cash nga 500 pesos kag gift pack worth 500 pesos. Salamat gid sa Star FM kag Bombo Radio. Kamu man nga taga Central Market, magpasakop man kamo sa Bombo Radio kag Star FM para magdaog man kamo. Basta radio, Bombo. Number 1, Star FM, it's all for you.
Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa Dari pagpangalagan siyo platuntunan ng Good Morning Philippines, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 48 minutos na nakalikan sa takta nga alas 9 sa aga. This time mga kabinan, kadto na makita sa dugang paginaton nga mga bisita sining aga, subong yati isa naman sa mga achiever, no? Ang aton sinikaduan, no? Isa sa mga nakabit-bit, no, sa medalya sa ginpatigayon nga 2022 World Police and Fire Games, no? Dito is sa may Rotterdam, Netherlands, no? Siyang tinilikdan nga daw last week, no? Sang bulan sang July makabanan, no? Ini siya isang membro sang PNP, no? Assigned sa aviation, no? Sa airport la. O kita sa mga airport natin may policeman dira, no? Amo ni mga PNP Aviation Security Group ini siya, no? Ako ini siya sinaton tumandok man sa Bacolod, no? Si Police Master Sergeant John Vincent Aguda de la Peña, no? Actually sa legal nga adlaw nag-courtesy call ni siya sa aton nga provincial officials, no? Sa Kapitolyo, suman sa aton sining government center, no? Sa City Hall sa may syudad sa Bacolod. So isa siya sa grupo sa aton sa Philippine contingent, no? Nga nagpakigbayan sining
tuigan nga game, no? World Police and Fire Games, no? At wala tinumudamo na sila. Kung tuigan, may isa makatina-interview nga taga Iloilo man, nga daw isa lang sila ka kuan grupo ni Master Sergeant John Vincent Aguda, no? Daga na kategorya nila ni trans sa Karate Do, iniya ang kuan ang award o medal, no? Siyempre bugalon makita mo sa tabla nga ang pulis natin di lang niya as pulis, no? May mga talento pag sila, may mga hidden talent pag sila ya, may mga namin magkanta, may ibang pag mga talent, no? Sa ini sa patag sang sports, no? Sa karate ko ini siya part sa aton Philippine contingent, no? Kay next year do sa Winnipeg, Canada naman, no? Ibulat ko ron kay Police Master Sergeant kung ano naman ang plano. Sini baka ikaw naman siya po this time yung kanta na iya kadalagaan, no? Nga na dala, no? Bugal sang PNP, PNP Aviation Group, of course bugal sang Bacolod, bugal sang Taga Negros, no? Police Master Sergeant John Vincent Aguda de la Peña, sir. Good morning. Welcome diri sa panatuntunan Good Morning Philippines. Bombo Dennis, ang imo kaupod sa bungaga. Sir John Vincent. Sir, good morning. Good morning sa tanan. Good morning sir sa salamat gid sa pagtatag time sa akong nga ma-interview. Yes, sir. Salamat man, no, sa imo sining tiyempo, no. At the first una gros tanan, sir, no. Kuaunta na yung little background, no, from Police Master Sergeant Vincent Aguda, no, din siya na-assign, pilang edad, at the same time, tagaligid si Sir De La Peña, sir. Good morning, liwat. Good morning sa liwat sa tanan nga pamati sa aton subong ako gali si Police Master Sergeant De La Peña. I'm 35 years old. Taga Bacolod gid ko. I graduated in Rizal Elementary School. And amo lang din nagaling nag-transfer kami sa Cebu, tapos amo na nga nasulod ko sa police diri na sa Manila. Kay nag-transfer kami sa lugar. I'm presently assigned at National Capital Region, Manila Police District. Bago lang gid ko na transfer. Okay, no. So ara ka nagla subong sa Kwanzas sa Metro Manila. Yes sir, ari. Okay, no. Tumandok sang Bacolod, no. Tumandok sang Negros, no. Congratulations, no, sa mga sa imo achievement nga nakuha, no. So pag padulong nito sir ang ligad, no, sa Rotterdam, Netherlands, no, sa ang imo sir part ka mo sa karate do team, no, sa Philippine contingent sining World Police and Fire Games sa De La Peña. Yes sir. Bali kami sa team namon sa karate, 11 kami nga nag-compete. Ang imo nga na-interview sir last month sir nga si sa Iloilo. Police taga Iloilo nga si Police Executive Master Sergeant Junel Peranya. Mo gina siyang nagtudlo gid sa amon kaya mo gina siyang coach namon kag coach man sa national team as well. Mo gina siyang train gid sa amon. Dako gid pasalamat namon man sa iya. Okay. So ano ni mga medal nga nakuha mo sir? Tatlo ini, isa ka gold, isa ka silver, isa ka bronze, no? Sa diin nga mga kategorya sang sports ang karatidong initran mo sa De La Peña? Unahon ko anay una is ang gold medal. Nadaog ko ni siya sa individual kata. On my age categories, 35 years old and above. Next medal is yung silver. Age category gyapon, 35 years old, and then minus 85 kilograms. Kag ang last is the bronze medal na nadaog ko man sa team. Team namon all black belt, 35 years old above na category. Okay. Terrible, no? So, ano ka nakadugay ng membro sa Philippine contingent sa police, sabay sa PNP naton nga sa sining karatido nga area sa De La Peña. Doon ako nakalabing ng membro?
Since 2013, team na kami nakasulod ko sa team PNP as Okay. team sa team. Pero ang pag-compete namon sa sagwa sa sa other countries, nag-start gini siya sang last 2019. Nag-start ko sa sa China. Chengdu, China ang una namon nga tournament nga pinakauna ko na tournament nga nakaintraan. Nakadaog man ko dito 2 gold medals sa gyapon sa karate gyapon nga event. Okay, no? So, second time mo na nila compete international ning sa Rotterdam, New Zealand. Yes sir, yes sir. Second time na. So, next year daw sa Canada naman, sir? Hopefully sir ta sang support, especially financially kay daw bugat-bugat gid ang namon Gasto. sa Canada next year. Canada, Winnipeg, Canada. Hopefully makadaog gyapon ta makahakot gyapon ta sang medal para sa aton nga lugar. Okay, no? Karatido, no? Kadamo sing way ka hangop or way black and hindi kuno tawag nga karatido ano siya nga sa isang sports event, no? Kaya tingko karatido ti do sa Olympic na to da may ari man nga sports events karatido, no? Pwede mo matagaan sing gamay nga background sa naton nga viewers, listeners sa kuno nga tawag nga karatido nga event sports event sa De La Peña. Ang karate do isa martial arts form. Nag-originate gini siya sa Japan, and then sa aton sa Pilipinas gin-adapt naton ang it's more on contact sports and form. Ang form, kung mag-perform ka sang form, amo na siyang ginatawag nila nga kata. May ginasundan ka nga technique, either shotokan or other forms pa, or kagang isa pa gid is ang kumite, which is sparring. Amo na siyang ginatawag din nga contact. Pero sa subong ginasunod siya nga mga rules, which is sa World Karate Federation, WKF rules, nga may control na gid siya, nga hindi man gid siya totally nga makasakit gid sa sa mga players na to, nabi. Yes sir. May control, kinanglan may control gid. Kaysa una daw, matawag daw, full contact ni Gurot. Masakit-sakit kung maigo ka man sing porsa sing opponent mo eh. Sa subong, maigo ka sakit di magyapon, pero more on may cover ka na eh. May guard ka sa lawas, may gloves na for safety. Kag sa tiil, may mga shin guard, kag foot guard naman nga ginabutang. Di pare sa una nga, ang gibutang mo lang gid is mouth guard lang. Pag naigo ka, wala. Kung ka gid, injury ka gid eh. San ka nagsugod gid sa Rabi before ka sugod nag-join sa police, maidiya ka na or isa ka na sa mga nag-practice ining karate do sa De La Peña, ano? Since college days, amo gid ang pag-start ko sang karate. 2008 2004 nag-start na gid ko sang karate ko. Since first year college, tinuloy-tuloy ko gina siya kay do nami bala sa lawas nga may exercise ka, ma-train ka. Kag ang ginahatag gid especially is discipline. Kaya hindi dali-dali ang pagkarate. Mag-start ka gid sa umpisa, pinaka basic. Tapos ang practice is very basic. Kada adlaw mo ginaobra basic. Pero ara sa imo kung paano mo siya enhance kag ma-apply mo siya in your daily life. Okay. So during college days mo may mga events ka man nga nainterehan na representing sa imong schools, national nga mga events or this time lang gid sing ara ka na sa PNP, sir? Nasang college days participate ko sa sa mga school tournaments. Lipat na si Safi, mga muna Cebu, within Cebu lang.
Din Cebu naka-compete man ko national pero hindi pa gid man siya hindi man gid siya amo gid kadako gid ang mga nadaog ko. Tapos amo lang gid sang nag-start na ko sa college days nga na-train gid kami dito nga daw natagaan gid kami time nga ma-train. Daw dra gid ko nag-excel. Pero ang ginabi nagatuktok na ginabi Pero oo, yes sir. Sang college days ko sir, nagamit ko maning pagka-varsity kagang martial arts ko nga amo gid ang paskwela sa akon kay since second year college nagsulod ko as varsity. Dako gid siyang nabulig kay muna bala nang scholar ka, varsity scholar ka sa school. At least practice lang gid ang ihatag mo kag ang imong mga credentials sa ang mga ginsudlan nga martial arts. Okay, sa ano kang sports nga naging varsity sir sa inyong school? Mo karate do gyapon. Karate do gid siya. University of Cebu. Ang course ko to is BS Criminology. Okay. So at least napuslan mo gid as varsity ka sa karate do at the same time pag-graduate mo nagsulod ka sa PNP din design continuous gyapon until now nga medyo nakakuha na gid na nag-excel na gid too much nakakuha na gid sa tatlo ka mga medalya so do ano ka budlay ang mangin isa ka karate do player sir? Na totally budlay ano man gid sa ang siguro budlay in the sense nga every practice hindi mo ma-sure kung at may injury ka, may mga igo ka. Tapos ang gina-practice mo is basics. May basics pero if you aim high nga magpurso ka gid sa among sina nga martial arts, duga gahatag siya sang persevere, gahatag siya sang sa imo. So may isang ginahatag sa self mo, especially ka-exercise ka every day. Okay. Gina-train ang imong lawas. Yes, sir. So, hindi magigili nga budlay, importante lang guro, interesado ka sa sining bagay. Perseverance ka, interesado ka. Di doon hindi man guro mabudlay, kaya siguro, basta damo magatan aus bong sa atang pamati, interesado man sa sining sa isang events. Kaya actually, personally, magamit mo rin as self-defense, kung expert ka sa sining sa isang martial arts, di ba, Sir Del Peña? Yes, sir. Oo. Ang karate is naka-mindset sa mga tao nga if karatista ka, makaano. Hello, sir. Kapit na kita. Doon nadula ang audio ni Sir, siguro. I-contact taliwat, no? Kasi okay man no? Okay. Ara na, sir? Okay na, sir? Doon nadula okay na. Okay. Okay, adula, gani, Okay na. Sorry. Yes, ano tong bala ni mo, sir? Kagay na, ang isa mo na ginano siyang mga if may martial arts ka or karatista ka, ang gina-mindset sang ibang nga tao is isog ka, hindi ka maano, pero not totally. Number one, nga ginano sang karate or martial artist ka, kung isa ka martial artist, is disiplinado ka nga tao. Kabalo ka mag-control sang imo nga emotion, kabalo ka kung diin in times of trouble, in times of kabalo ka mag-depensa sa imo kagalingon. Number one, disiplinado. Okay. So sa imo pag-compete sa Rotterdam Netherlands, no? Siguro grabe pag itong mga kontra mo sa imo sir dako imong body build, no? Taas ka pa, no? Isa giro sa mga sa mga advantage, no? Pero siguro may mga kontra pag katong mas dalagko pag mo, no? Sino ang mga nakontra mo to? Ano nga mga rasa nga nakontra mo daw na bulong gidrayan ikaw daw na bulong-atan ka sa mga enkwentro mo, sir? Sa kata, naperde ko ang country nga Malaysia.
in elimination. Tapos sa finals, nagkontra ko man ang Belgium. Amuto nga nakadaog ko sa gold medals. Sa ano naman, sa sparring, amuto nga nag-silver medalist lang ko. Kaya do dako-dako gid ang kontrata, taga Netherlands. Mulang gid hindi magid naton mabisan mas well trained sila kag mas ano nila ang klima eh. Kami ga-adjust gid kami dito sa klima. Nga bisan hambal nila nga summer ko no. Pero perte katugnaw. Gani man. Perte katugnaw ga-adjust gid kami ngayon. Bisa tanaw lang amon nga mga ginapang sulod, puro gid balot, ga jacket, pero sa ilaya normal lang. Oo, kay ang tugnaw galunot sa lawas mo gid eh. So damo-damo gito no. Sa bilog nga Pilipinas siguro sa inyo contingent do damo kamo sir no bilog nga Philippine contingent naton. Sa nagkadto kag nag-compete sa Netherlands sa different sports. 107 kami nga ginpadala. Sa amon sa team karate, bali 11 lang kami sa team nga nag-compete. Okay, so 11 lang kamo, so the rest sa iba naman nga mga events na. Iba naman nga sports no. So ano ang feeling sa isa ka individual no? Nga sinintati sa sini nga competition, second international competition mabur event no. Daway ka man paslawan no. Anong nabatsagan sa isa ka atleta abi nga makakuha sa kaangay sa ting pasidungog or especially may medalya, may gold medal ikaw Sir De La Peña? It's a life fulfilling makadaog ka sa mga medals, especially nga nag-train ka gid para sa sina. Pero mag-ara pagyapon ang sa imo nga kagalingon nga hindi ka lang magstay sa dira lang nga tungod ka nagdaog ka na dira ka lang, aim pagid hopefully makapag-compete pa sa mga damo pagid nga tournaments samtang bata pa kag ready pa ang lawas para sa mga competition to come. Aim pagid ko high. Okay, aim high no. So anong target ni Sir De La Peña as high target niya sa subong, sir? Sa subong siguro damo may mga competition to kami within nationals lang. This coming October to November mag-compete kami sa Armed Forces of the Philippines and AFP-PNP AFP-PNP Olympic. Mga makontra na mga mga sa Army, Air Force, Navy. So friendly game sa amon. Sama na siya sa ginapreparahan gid sang team namon every year. Tapos hopefully next year compete liwat World Police and Park Games. Okay, no? So may handom gid si Sir De La Peña. Do halos tanan nga mga atleta no, ang handom gid pinakada highest point ngandom malabot ang maka-intra na makasulod sa Olimpiada, Sir De La Peña? Hopefully. Hopefully matagaan chance kag makaabot na sa mo ng stage. Okay, daw mo ning pinaka-highest pick sa handom sa isa ka atleta mo ang Olympic no, tanan na handom gid ba kalabot sa Olympic no. So gabay pa no. Sa bagay ambal mo gina aim high mo no. Hindi ta kabalo na in the future no. Base malabot ang ato sini nga mga handom abi no as isa sa mga achiever no sa patagya sang Olympics. So nagligad nga adlaw sa courtesy call ka diri sa provincial government kay sa City of Bacolod, sir? Oo, nagbisita ko sa number 1 sa Nahuwi pa salamat ko kay Konsehal Jason Villarosa nga ginakomodate ko sa councilor, ng mga councilors da. Tapos kay Mayor man as well, Albi. Tapos nagbisita man ko kay Vice Gov, kay Governor, kay Congressman. Congressman. Nagpakita ko sila. Yes. Proud Ilonggo. Yes, proud taga Bacolod. Bilang isa ka Bacolod noon, native of Bacolod and native of Negros Occidental. So lokal lang natin nag-migrate na kamo sa
Cebu, no, kay subong ti ara kada yan assign sa may kwan sa may Manila terrible na ti bisan tod pila na kalugar na katuan mo kung mo native sang Negros, Ilonggo, do nagimripatan ng lingwahe gapon sa De La Peña, no, sagad gapon mag Ilonggo. Bisan diin ta maabot, bisan diin ta makadto nga lugar or pila na katuig sa pila sa ano nga lugar. Ara gid Japon ng pagka-Ilonggo tayo kay proud Ilonggo. Correct. proud Bacolod nun kita. Para mabala sang ano aging tagaan man ko galit siyan sang school ko sang elementary, which is Rizal Elementary School dira sa may Lacson Street. Nagbisita man ko sa ila tapos naghatag man ko encouragement sa mga bata kay ang martial arts nami man kung mag-start ka gid as a bata pa eh. Encourage ko sa mga bata kag ano nga kami di sang una sa diri nga school kami ding mga ga-excel man kag kamo man tani in the near future kamo man maghatag man sang pride and honor sa school ta. Correct no ti tsakto. Kuan kita. Bakulod no nag Rosano gid no. So may mga abot, may mga sabagay ti isa sa bugal sa taga Negros, taga Bacolod na hoping basikon during Mascara ma-invite ka Manila kay makabalik ka liwat diri sa Bacolod kag sa probinsya sa De La Peña. Sige sir, mahulat lang ko sa invitation nyo. Total, ari lang man ko di sa Manila, agad set na lang ang schedule kung makapamasyar ko daliwat. Eh, happy gid ko nga nakatapak ko liwat sa kung diin ko nagdako gid. Pila ka naka pila ka nakatuig sa serbisyo, sir? 2000 almost 12 years na, 12 years. Nagsulat ko sa serbisyo 2010 pero sa ano ko dati ko sa Special Action Force. Okay, no? Service sa Special Action Force. So, subong tiara ka na sa aviation, PNP Aviation niya, no? PNP Aviation Group, no? Asa din ka na airport, sa din ka na assign nga airport sa Manila? Naiyagid? Sir, ara ko sa ano sa aviation ko na-assign ko sa Special Operations Unit. Okay. Kami Special Operations Unit amo na nga kami gid ang in charge sa mga sa mga insurgency or especially hijacking pag kami ang frontline dira. Okay. So Special Operation Units ang PNP Aviation Security Group. Ko sa mo kando kuan ka mo kung sa mga PNP o sa mga PNP abi ano guna ng SWAT abi, special unit kid kamo ya, no? So terrible ti cha ko ngin sir kinahanglan mo gini mga makangas ng imo nga abilidad subong sa mga self defense in kaso so maniguro nga ti nagakabagay man ang talento mo sa imo subong kuan sa imo nga trabaho sa imo unit kung din ka na-assign na subong sa De La Peña. Yes sir, oo. Tungod man na sang sang nahatag nga disiplina sang karate sa imo. Nga bisan kabudlay ang magabot or any training not totally any training nga mag-abot sa imo ginatagaan ka sang you finish it with with pride. So hindi lang gali siling kumo isa ka atleta, hindi lang siling ang impact sini ilang siling sa imong physical na at the same time sa sa imong sakto na imong mental no kag self discipline dako gining contribution kahit sa mention mo sa imuti sa mga sitwasyon nga daw sinita mabudlang sitwasyon kung may ara ka disiplina sa kagulingon mo at least do makakuan ka bala sinaton magka-desisyon ikaw sa husto no kay hindi sila nga paura-urada no daw mo ning isa pagid sa mga nakakontribute no ang saya pagka imo atleta no nakakontribute pagid sa imo personal sa De La Peña. Yes sir, amo gina number 1 gid. Number 1 man nga in every challenges you put God in yourself. Sagid ang permi mo ginalantaw. Every trials you face kung ara ang Ginoo sa imong mind kag imong heart. Ma-success mo, makuha mo gid kag makakuha kang successful na result kada trials nag-aabot sa imo.
Correct, no? Sakto na, no? It's importante man yan. So, ano ang mga encourage mo sa aton nga mga listeners, sa aton mga viewers, pasmente sa mga gapamati naton nga mga lamaron pa, no? O sa mga ginikana na, basi kung gusto na ipa-join man nila sini kabataan, no? Kaya sinito, hindi lang to sinitan physically capable ikaw, no? So, dako pag-contribution sa isa katawo, no? Kung ikaw may kaangay sini nga talento, no? So ano encouragement mo sa aton nga mga listeners, ha? Mga viewers naton, Sir De La Peña? Sa mga sa tanan nga pamati sa mga viewers and listeners subong nga adlaw, ano lang being a martial artist kag being a police officer, hindi oppose ang ano, pero if you put God in yourself and aim high sa kada challenges nga mag-abot. Tapos mga parents encourage tang aton nga mga bata nga ano, hindi lang gid sa more on nga permi lang taga tubang sa cellphone, pag ano ta lang sila. Encourage naman sila nga maghatag sila sang extra curricular activities sa ila kaugalingon, muna ang martial arts or any forms of sports, kay mas nami ang epekto sa lawas sa bata, mas nami epekto sa kaugalingon, na train ka, na may disiplina ka. That's all, sir. Okay. Okay na? Ara na, sir? Sir? Oo. Okay na. Go ahead, sir. Amo to, tagaan ta atong kaugalingon nga matrain gid physically. Kag ang martial arts gibi sa agahatag na sang disiplina sa isa ka tawo or isa ka ano. Kay ang pagsulod sa martial arts is not hindi siya nga on the time nga nag-practice ka, makuha mo dayon, nga maghimo ka dayon, nga ma-black belt ka dayon, nga ma-champion ka dayon. It's go with the process. Nga kinala, nag-start ka sa pinaka-nubo, hasta nga gasaka. Do hagdana na siya, or samon pa sa martial, sa mga coach kag sa referee, sa mga instructor kung encourage sa akon. Ang martial arts daw ano na siya mo daw tubig bala nga din pabukal mo, boiling water, and if you stop or naguntat ka na sa pagpractice, gabugnaw siya. Okay. Nag-ano ka daw, nag-lesson ng imong ano mo na aim high, kag tuloy-tuloy ang practice kung makasulod ka man gid sa martial arts or any kind of sport. Okay, so namin gidman mga especially mga young ones na to, namin gidman to ma-involve siya sa another event naman. Sakto na sila nga daw sa mga nagrabe ang influence ang kuan mo sa internet, social media, na daw nalipatan na bala daw pila na lang ka mga lamharo naton subong Sir De La Peña nga daw naghatag interest, na sa bahin sang sports. So may man artist, no, may encouragement sila base pa lang magpaminsar, no, magka-divert sa sila nga sa iba niya sa event kasi ng kote makabuli gini personally, no, pag sa ulit base mo pa mga lagyan, no, nga magsikat sila, makilala sila, of course kag siyempre makadala gid sa dungog, no, para sa aton nasyon, para sa ginhalinan nga lugar dira like Simote, Native of Bacolod, Native Negros, sa pag-compete mo to sa international sa Rotterdam, bugal ka magyapon nga isa ka Bacolod no, isa ka Negrosano. So by the way, may ka pamangkot sir, may gatek si Sir De La Peña, single pa ko, no, sir? Ay, hindi na. Married na. Married na. Kids, may 3 kids. Okay na. Sigurado at least sa mga auto natin nga pati subong sa encouragement naton, gabay pa, no, nga ining aton pag-iangot subong sa kay Police Master Sergeant John Vincent Aguada o kon Aguda de la Peña, makatag sinyo encouragement, no. Bulig, no, kasi naton hindi lang niya man sa ulibugal ang mahatag nyo, kunti mismo
para man sa inyo kagalingon. As mentioned ni Sir De La Peña, mati maka-create ini sang sang self-discipline sa isa ka tawo kung may kaangay sa ni mag-engage siya sa isa ka sa isang ano matawag sini martial arts ang karate do isa sa mga parts martial arts. Martial arts. Okay. Any kind of martial arts or sports. Ako gina nga mabulig sa imong mga lawas. Sige. Imong kaugalingon. Okay. Lastly, sir, basta may ara ka paidugang mensahe sa aton nga mga viewers, listeners, subong aga. Go ahead, sir. Ano lang magpasalamat lang gid ko sa tanan-tanan nga suporta nga naghatag sa akon mga relatives, parents, and kanday Lola Tiri, mga Tita Pili, ang mama ko ara sila subong sa barangay Estepania. Oo. Salamat gid sa prayers, support sa mga nagbulig man nga at least makilala ta kay Councilor Jason Villarosa sa tanan nga nagbulig. Thank you. Okay. Police Master Sergeant Tervencer Gauda de la Peña, Sir Openg, makabalik ka sa Bacolod, para bisita ka man luwat dire. Thank you, good sir, sa imo sa tiyempo, sir, congratulations. Thank you, good, and happy weekend, happy blessed Sunday sa tanan. God bless. And God. Sige, salamat, kid. Namatay niyo mga si Police Master Sergeant John Vincent Aguda de la Peña, native of Bacolod, Negros, presubong tiyato membro sa counter o konsekwane Special Operation Unit sa PNP Aviation Security Group. Nakasign ko rito sa National Capital Region, Metro Manila. Sinetong isa ini siya sa mga inubugal man sa Pilipinas sa gimpatagayon nga World Police and Fire Game 2022 dito last month dito sa may Rotterdam, Netherlands sa patag sang karatido, 3 ka mga medalya iya sininakuha isa ka gold medal sa bench individual kata 35 years old ay category, silver medal sa individual committee 85 kilograms category kag bronze medal sa ginatawag nga team committee sparring category mga kaibanan. So 3 tanan, gold, silver kag bronze. So despite nga singko tibidto na siya sa Manila naka-assign pati si as native of Negros Bacolod bugal ta man ni gapon nga matiti nag-courtesy call sa Office of the Provincial Governor, Office of the Vice Governor, kag subuman sa Sinas nato sining City of Bacolod mga kaibanan asang tinrikdan lang simana so ardi siya asang ligid simana to pay visit kag courtesy man mismo sa iya eskulahan nga nag-graduate siya sa elementary sa may Rizal Elementary School nagkadto man to siya nagpay respect man siya sa mga teachers siya sadto sa may Rizal Elementary School. So kadamo sa aton nga mga mga kautoran sinaton ina nga aton nga mga membros ng PNP or iban pa sa mga AFP naton din sila nga as membro sila sa AFP or PNP lang na talent nila mula damo pa na sila nga mga talento nga sinaton wala lang balaan sa publiko. So amo din sa aton Good Morning Philippines may makaangay sini nga mga achiever amo na ginakuha ginaton gina-contact naton para mangin mahatag nga encouragement sa aton sini nga mayang one subong mga lamaro naton subong nga daw natutok na lang sentro sa isa iyak bagay sila tonti hindi lang sila PNP may iban pa nga talento nga nakahatag man dungog sa aton pungsod sa grupo sa organisasyon at the same time sa lugar nga ilagin halinan so sa mga pulis naton nga sa aton kadamo pa ni sila mo nga man nagdalaw so ang aton lang tagaan na sa kontak ining mga taga Negros, taga Bacolod so the rest sang ila team damo man sila nga nagdaog nakakuha man sang medal
no, sining game patagayon. Next year, sa Winnipeg, Canada naman, ining World Police and Fire Games 2023, hoping sulot kay Sierra de la Peña nga maka-gather ang sing support, no, kay siyempre dako man yung gastuon mo, no, sa PNP, no, sa aton nga pungsod abi, no, sa ila pag-play lang, allowance nila, ang ila tuguro nga board abi, no, kung damor nga nagadamo sila tiga dako man ang gastos, hoping by next year, no, ini sila gapon nga mga nakadala sang gold medal na katag sa bugas sa Pilipinas, nakuha sa medalya sa mga events ng ilang intutahan, no, maka-compete naman dito iya sa Winnipeg, Canada. So sining competition sa Rotterdam, Netherlands, no, bilog ni kalibutan, no, masobra to 10,000 ka mga atleta, gikan sa pilato ka mga country do 72 around the world nga nag-compete, nagpagibayan sining World Police and Fire Games. Actually, every year ay ginihimo. Galing sa ligad lang 2 years, no? Way ni madayon, bangod man sing pandemya. No? Kag this year lang naman, again, sugdan, hoping continuous ni. Kag gidamo pag kita nga mga hanay o mga membros ng Philippine National Police nga maka-participar, no? Kamahatag sang dungog. Actually, gin-recognize man sila dito sa Senado, gin-recognize man dito sa Malacanang, kaya of course, no, mismo sa organisasyon sa PNP, sa gitagaan man pa si dungog, sang ina silang magbalik na diri iya sa aton pungsod, diri sa pungsod Pilipinas. So, congratulations sa aton sining contingent, sa aton PNP, na nagpag-ibaan sining World Games, no? World Police and Fire Games, no? Dito sa Rotterdam, no? Dito sa may Netherlands, mga sa Europe, no? Second time na niwa ni Sir de la Peña nga makapakibahin sa international event, no? International competition sa bahin niya sang Karatido, no? Terrible, no? Kontra ka madalag ko, puti na-excel gapon na, una sinatablang ko may perseverance ka, may determinasyon, may disiplina, kag may objective, na may handom. So, ang kabudlayan naman ang puwasan na at the end, labot mo gid ang imong goal, imo sining objectives, sa imo siniya nga paghampang, or ano man na, nga mga events, dra ikaw makabina, ma-achieve mo gina, basta may determinasyon ng kag disiplina makabina. So, sa mga auto na ito na, basta kung gusto nyo, interesado mo, magsulod sa sining science martial arts, pwede gid ka mo, makakuan ka mo, makasulod ka mo makabina, kay silising ko magamit ni personally, at the same time, basta mo pa na yung mga lagyan nyo, like kay Sir Vincent, nangin varsity siya, bangod lang siya pagka-expert sa karatido. Napusta niya gid, bako varsity ka way ka bayad sa eskulahan, nakagraduar sa criminology sa Cebu, nagsulod sa PNP, sa pagsulod sa PNP way nakalimtan ang iya sining talento, then sa gihapon nag-excel biskan ara na sa iya sa hanay sang Philippine National Police. So, mga encouragement ni sa aton sining makuturan, diri sa Negros, diri iya sunod sa Bacolod. Liwata, congratulations sa aton nga mga nagdalaog, especially sa aton native, taga Bacolod, Negros, si Police Master Sergeant John Vincent Aguda de la Peña, nga sa aton taga sunod sa Bacolod na assigned dito sa PNP Aviation Security Group, sa Special Operation Unit sang PNP ABSICOM, mga kaibinan. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligan stock na nga alas 10 saga. Pagbalik sa inyo para tuntunan, dugang, pag hindi matalakayin, dugang, pag hindi bisita, dito sa pagpalagay siya para tuntunan, Good Morning Philippines, makaligan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom.
6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100. Ikaduwa nga hatag! 200. Ikatatlo nga hatag! 300. Ikaapat nga hatag! 400. Ikalima nga hatag! 500. Ako gali si Day Nangela Plateros, taga Alunan, Baybay, Bacolod City. Ko nagdaog sa 500 cash kag sang gift pack nga 500. Thank you gid sa Bombo Radio kag sa Star FM. Iba ka sang school supplies sa Makabate sa ngakon may intramang kamo sa Bombo Radio kag sa Star FM. Para kamo man madaog Rio sa akon. Basta Radyo Bombo. Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan hagud nga makaangko na naton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo
Ano ang dulot sini sa aton ikaayong lawas? Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon ka nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Balik na sa ato niya nga palatuntunan, drigid lamang sa Good Morning Philippines, kag padayon ninyo nga kaupod subong iya nga aga, Bombo Ansindol Sorilia, kag Bombo Dennis Rubica. Alright, sige. This time, sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya mga kabombo, sa pagbukas sang klase buwas nga adlaw, August 22. Kalabanan, no? Ini patuhoy sa public schools. Pero kung sa mga private schools, sa mga kabombo naton, ti iba niya nagsugod na gidman sang tinalikdan nga si Mana or ng iban mga first week of August, no? So, pero generally, especially sa aton iya nga mga public schools, buwas nga adlaw August 22 ang aton iya nga pagbukas sang klase. Siyempre, sa pagbukas ng klase, gusto natin makahatag inspirasyon sa mga estudyante, sa mga kabataan bala nga sa kusubong pangadaan, no, sa pagbalik iya sa pandemic, especially do kalabanan na lang do naga-online games if not all, no. Kalabanan do ara na naga-dot sang cellphone, but here comes ang mga may mga young leaders, may mga kabataan nga balang naga-excel gid sila, no. Gusto tagid siya makahatag inspirasyon sa mga fellow Manila iya nga mga estudyante kung ano man ni sila iya kaukod sa ilang nga pagtuon or ano sila kaaktibo sa ilang nga mga eskwelahan. So, tatlo ni sila coming from different schools diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod, no.
Actually, damo niyang mga eskwelahan ang naghatag recently, no, sang Saturday, sang pasidungog, no, sa mga young leaders sang tag sa isa ka mga eskwelahan diya sa aton sa may syudad sa Bacolod, private man o kon public schools. Ining JCI Junior Chamber International Bacolod Incorporated. So, may grand awarding ceremony sila nga patigayon. Actually, ini nga mga kabataan, mga awardees ni sila, sugod 2020, if I'm not mistaken, 2020, 2021, 2022. Doon nagtilingob ni sila. Kay manti, syempre, yung mga awarding nagkala-suspend man sang pandemic. So, subong palang kita nag-amat-amat resume. So, ari ang aton nga mga bisita, ining mga pamatanon, mga awardees ni sila, nag-excel gid ni sila, na we have, sa aton nga mga kauturan, kay sa aton nga mga kabombo, halin sa La Consolacion College, Bacolod, isa ka JCI awardee, si Laika Campilian, no? And of course, halin naman sa Bacolod City National High School, joining us this morning, JC Lois Pantua, isa man ka JCI awardee. And of course, isa pagid, no? Ginpili ko lang yung mga eskwelahan, nga malabuot ko lang hadriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. We have Mayet V. Amas, no? From Luis Hervias National High School. Joining us this morning, no, sa mga kaupod naton sa subong iyang aga, si Mayet, si Laika, kag si JC. Good morning sa inyo. Good morning. Good morning, Laika. Okay, sige na lang. Good morning, Bomboan. Good morning, Laika. Good morning po. Good morning. Mabatian siya, Bomba Anthony. Okay siya. Okay, sige. Mag-good morning. Si Laika Campilian is from Hambalcuna Kaina, from La Consolacion College, Bacolod. Na? And of course, mag-good morning man ako kay JC Lois Pantua. JC, maayong aga. Good morning, ma'am. Maayong aga. And yari man sa piyak nga linya, si Mayet V. Amas. Mayet, maayong aga sa imo. Good morning. Hindi siya batian. Nakakuan siya. Maayong aga. Mayet, nakaano ka siguro? Good morning. Ara na. Good morning. Okay lang da, apisar brown out da sa inyo? Good morning, ma'am. Okay, sige. Medyo Si Mayet V. Amas from Luis Hervias National High School naman siya. Okay, sige. Sige, sigura na naton, no? Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. Hindi ko sila makita. Makita na kami. Bomba Anthony, pakita mo na siya. Oo. Okay, sige. Hindi sila. May ano sila. Ako on cam sila. Okay, pa-on cam ta sila. Okay, sige. Please, si Kwan, si Mayet, siguro butangan mo iyang picture, Bomba Anthony. And si, ang isa lang, JC, please turn on your camera para makasugod kita sa aton iyang discussion. Subong iyang aga, JC. Okay, sige. Okay na? Ara na siya. Okay, sige. JC, kag-i-on dayon ng inyo, paki-on lang sa inyong mic, kay hindi lang siya pag i-silent para dire-diretso kita. Okay, sige. Pero Bombo Anthony, suguran ko na subong yang aga. Masugod ko diri kay Laika. Si Laika Campilian, habal ko na from La Consolacion College, Bacolod, JCI awardee. Paano ka napilian, Laika, sa sining award giving body nga ni Drias aton sa may syudad sa Bacolod? Kay ari diri sa iyang atubang bawgin bitbit gid ni Laika ang iyang trophy, na paano ni siya? Anong proseso sining awards, Laika? Every year, Junior Chamber International Bacolod, gahiwat sila sang ginatawag na The Outstanding Students Awards, and this 2022 ginpadala ko sang LCC as a student leader para magpasa mga requirements, and then meron siyang elimination, and then at the end merong top 3 awardees, and I am one of them. And another is the Youth Leadership
Excellence Awards, and I also got an award yesterday. Okay. So, ang sang kahapon ni adlaw, ang ginhatag sang JCI sa imong award is, again, ano ni siya nga sa isang award, nga damo ka mo ni siya from different school. Again, Laika? Ano na siya, Youth Leadership Excellence Awards. So, every school, one student per batch lang ang ginapadala. Okay. So, paano ka ginpadala sang school? Ano ang ano sang school? Ano ang ilang nga kumbaga anong ginbasihan sang school? Dapat ka nag-excel sa academic and also leadership. Leadership. So, speaking of leadership, kung nag-excel ka sa academics, saan ginpadala ka sang LCC? Ano na nga grade level ikaw? Grade 10. Grade 10, okay. So, ginpili ka nila because you excel in academics, meaning sa academics, number ano ka sa class? The whole batch of LCC, I am rank 6. Okay, you are rank 6, and then, sa inyong student government, you are? The executive secretary. Okay. So, you are the executive secretary. So, meaning to say, ara kagid, nag-excel kagid. Pero dira sa school, may ara ka muna sang, sinong nagpili gidya sa inyo kay among kabalo ko damo man dira mga kaupdanan mo man. So, sinong nagpili dira sa inyo, Laika? Ang amon teachers, kag ginapamangkot kami if willing man kami mag-obra sa mga requirements nga gina-require ka JCI. Ay, okay. So, what are these requirements nga gin-require sa imo sang JCI? Bale may ara different categories, which is academics, community service, and also leadership. Okay. Dapat sa tatlo nga na ga-excel ka, or pwede man miskin sa isa lang, as long as ginarank ka muna, and then ginapilian kung sino ipadala. Like kung damo ka sa leadership, ma-excel ka da. So possible nga madala ka sa leadership award and also academics and community service. So baligin na ranking ka mo based sa inyong achievements and also activeness sa inyong community and as a leader and as a student. Okay. Bali ikaw, why do you think nga among sa mga students dira so during that time sa grade 10 mo, this was last year, di ba? Kay grade 11 ka na, meaning sa senior high school ka na, subong, di ba, Laika? So nga among sa mga estudyante sa LCC Bacolod, ikaw ang napilian nila. Among the students of La Consolacion College Bacolod, I believe deserve ko nga ako ang isa sa mga ginpili ka school kay tungod ginabalance ko gid and ga-excel gid ko sa tatlo ka categories nga gin-mention ko kagina, which is academics, leadership, and community service. Sige, balikan ko na isa-isahon ko na karon, Laika, ha, especially yung imong community service at a very young age. How young are you now, Laika? I'm 16 years old. At a very young age, nga ga-engage ka na, nagabulig ka na sa community, isasahon na natin subong. Pero, again, balikan ko man ang iban pa natin yung mga bisita sa subong iyang aga. Si JC, si JC Anay, sa pihak nga linya, si Lois. Lois, again, good morning. Morning, ma'am. Lois? Ma'am? Okay, sige. Lois, sa inyong nga eskwelahan, nga among sa mga estudyante sa inyong eskwelahan sa insakto ko no, Bacolod City National High School, nga you were chosen? I think, ma'am, my edge was morely on academics since I'm really an achiever student. I think, ma'am, that my edge would be in research because I was one of the participants during Arts Olympics and I won the division and I represented my school and the division in the regionals and was top 6. Wow. We also joined in the UP Alchems, ma'am, and we were there as a finalist. So, ikaw gidya ang napilian sa school nyo pa lang, di ba? Damo estudyante sa Bacolod City National High School? Yes, ma'am. This was ano ni nga years ang ginpadala ka sa JCI? Ang hapon, miss, na award is for the 2020 awardee. So that was the same man sang kay like sang grade 10. So subong senior high school ka na, right? Graduate na, miss. Yes, In my first year graduate ka na. college. So first year college ka na. Yes, miss.
Kay hambal mo gani sa akon, ikaw ang 2020, 2021, 2022, kay ang JCI, gintingob ni nila ang somehow 3 ka tuig nga awarding. Yes, miss. Oo. So, sang grade 10 ka, ano gani na, yara ka sa ka special science sang Bacolod City National High School? Yes, miss. I was part of the STE program. Oo, STE program. And you were ranked? We were not sure about our rankings, kaya ginhatag lang sa amon ang amon awards. I graduated with higher honors. Wow, with high honors. Correct? Yes, miss, with high honors, miss. Okay, sige. So, kanami, no? And hambal mo na gani, ang imo yan, nag-excel kagid academically, JZ? Yes, miss. So, anyway, balikan ko man ikaw, ha? Kadto ko anay kay Mayet. Mayet, sa liwat, mayong aga sa imo? Good morning, miss. Good morning. Batian ako, Kamusta miss. dira? Brown out sa inyo da? Miss, bation lang ko. Oo, yes, bation kagid. Hambal ko Mayet, brown out sa inyo dira? Medyo ogtasan, mixing. Okay, anyway, sige lang Are, miss, nangibot si Nico. Okay, sige. Siguro may may problema lang Jutay. But anyway, ikaw, Mayet, sa ano ka? Sa Yes, Luis miss, Fervias sang National 6 High nagsugod. School. Subong ano ng grade mo? Hello? Medyo gid man, no? Hinaila signal dito. Mayet, batian mo kami. Mayet? Okay. Hindi tabation sa iya, no? Okay. Naka-off, naka-mute siya or sa signal lang gid? Signal. Sige, balikan ko lang si Mayet. Anyway, hambal mo na gani, ikaw sa 3 kagid nga bagay, nag-excel. Kay gin-guest ko kamo because syempre, ang tinutuyo naton ma-opening naman ang klase naton sa buwas nga adlaw, no? Siguro ma-agree man kamo sa akon nga subong, especially naglabay ang pandemic. So sa kadamo lang sa mga kabataan na ginaugtasan sa mga ginikanan, do puro na lang giniya cellphone niya. But sa aton yung mga kauturan, kay sa aton yung mga kabombo, may mga estudyante nga ari sila, nag-excel sila academically, inabalang ginapasidunggan sila, kag makahatag sila inspirasyon sa mga fellow Manila iya nga mga kabataan. Pareho sa imo Laika, you said a while ago nga nag-excel kagid sa 3 ka bagay. Academically, sa academics, sa leadership, kag at the same time sa sa community service. Paano mo gina-balance Laika? Yes, time management lang gid. Though sometimes ka-stressful man kay do kadamo gid sa need nga obrahon, pero if need rest, rest gid kag time management gid ya. Need rest gid, time management. Halin sang gamay mo? Halin sa, of course, ginasuportahan ka gid sang imo nga mga parents nga ari gid gani subong gasuporta sila sa imo. Pero halin sang gamay mo, you were trained or you were ginaano ka gid sang imo nga parents nga dapat amo gid ni, dapat ma-excel ka gid, dapat disiplina sa kagalingon kag nadala mo pagdako mo Laika? Actually, miss, no gid, wala ko gina-pressure sang parents ko. Hambal nila as long as kapasar ka lang and ihimo mo gid best mo sa mga tanan nga ginahimo mo, and until now miss amo lang ginapanumdom ko, pero amo nalabot ko gid ang kung anong may-ari ko subong. So halin sang elementary mo naga-excel ka? Yes, miss. Honor student? Yes. So meaning diin ka nag-elementary?
Nag-elementary ko sa Asuncion Lopez Lizares Elementary School sa Granada. Sa Granada, that's a public school? Yes, yes. Oo. And then, pag high school? LCC, grade 7 to 10, La Consolacion College, Bacolod. Nga ama nag-transfer ka from a public school to a private school? First of all po, miss, ang amon school before, which is the Alias, wala siya high school, and second reason is ang akon nga duwa ka magulang is also studying in LCC. Bali, during that time, ano sila, college, high school? Sang high school sila, nag-LCC man sila, doon mo na? No, miss. College na sila sang nag-transfer ko sa LCC and hindi sila sa LCC nag-high school. Oo. So, ang imo nga duwa, bali tatlo ka mo mag-utod? 4. 4. May manghod ka pa? Yes, yes. So, ang manghod mo subong din siya yung school? Sa public school, which is Emiliano Lizares National High School sa Granada man. Sa ginhalinan mo? Alain no? Lain man. Okay, sige. So, dira sa LCC, basically, do not train kagid nga amo na mangin student leader or halin sang elementary mo na do student leader ka na nga daan? Actually, miss, I was a student leader ever since I was in grade 3. I was 8 years old that time. So, dito nag-start ang akong journey as a student leader. Okay. So, and then, sang ara ka na sa LCC, paano ka somehow naka-compete sa mga fellow mo manda nga mga LCCians? Kasi syempre, iba, dira man nag-elementary, tapos ikaw, naghalin ka sa public school, so paano ka naka-compete dira like ka? Actually, sa grade 7 ko, miss, very quiet girl lang kaya like, wala ako mayo participate kay shy pa ko and like ga-adjust pa ko sa environment, especially that I am a transferee. So, sang nag-grade 8 ko, I became a cream section naman. Sorry, ako sa cream section. And then dito na nag-start nga again, himo ko gid best ko nga ma-shine gid ko or and ma-excel gid ko. So, like, ano nga mga bagay ang ginhimo mo para mahambal nga nag-excel ka gid? Amo to siya, miss, ang hambal ko. Nag-work hard gid ko, nag-study hard, and also, ga-interact gid ko sa different activities, ga-engage gid ko, both academically and leadership, miss. Oo. So meaning, nag-participate ka gid sa mga activities sa school? Yes, yes. Okay, sige. No. So, balikan ko anay si JC. JC, how about you? Dira ka sa Bacolod City National High School, nag-grade 7. Ang imo nga elementary, sa diin ka? Nag-elementary ko, miss, in a private school. I graduated from St. Scholastica's Academy, Bacolod. Sa St. School ka. And then, pag high school mo? Sa high school ko, I took the test sa ST program sa City High and luckily, nakapasar. So, there ako nag-continue sa high school ko until senior high school. Okay. Medyo suli ka mo ni Laika. Siya from a public school to a private school and you from a private school to a public school, JC. Yes, yes. Nga man amo nang nanging desisyon mo nga dira ka sa City High? I decided, miss, kay my top priority that time, since I was elementary, I knew na nga I would proceed a course in medicine. So, I already prepared myself, miss, to take the STE program because I also have a tito, a cousin, who graduated from the STE program who pursued engineering. So, I thought na if I went there and I will also be prepared for the course that I would be taking up in the future. Okay. So, amo naman ang imo nga goal. So, how was it? Paano ang environment mo from a private school to a public school? It wasn't really that much different except for, of course, different people, different naman ng teachers and the grading system and all. Pero like my classmates and teachers helped me man to adjust in that environment, and the teachers were really supportive, and my classmates, the friends I've met man, are very amenable people man. Oo. So, especially kay ti ara ka man niya sa higher section, ara ka sa STE nga class, budlay i-maintain ang grades para nga mapabilin ka dira, JC?
Medyo miss. Kay Miara, kami cut-off grade. And like, if madagdag kami sa amo na cut-off grade, madagdag kami sa program. Pero at that time, remember ko, gid nga may times, gid nga, ga-breakdown ko, gahigabihibi ko, gapulaw, gid ko ya, para makatong. Kay, I'm not really that kind of person nga smart, gid balahaw. Kailangan, gid niya mag-effort para lang ma-maintain ang grades ko. Oo. So, that's, muna siya, miss. Grabe nga challenge for you. But, paano? Meaning, nag-exert ka gidya effort, JC? Yes, miss. Kailangan, gid ya, miss. Oo. So, paano? Anong ginahimo mo? Like, may study habit ka gid nga ginatawag? Not really, miss. Kay ako being a study habit, usually, mas active ang mind ko during the night. So, like, di agad nga akong focus, makatuon ko mayo. Okay. So, pero mga test, miss, like, example, exam week, a week before, prepare na ko na actually, kay kailangan, damo pa ko na tunan, hindi ko gusto bla pag ikram, tanan, kay feeling ko malimtan, kung man siya gyapon, kung ikram ko. So, ang inang somehow ka-exert ka sa pagtuon, nga palatuon ka, nadala mo na siya, halin sang elementary ka, gina-guide ka gid na sang imong parents to do this or to do that, especially sa school? Yes, miss. Kay ang mother ko is a teacher. So, siya ko na nagtuon, miss. At first, siya ginang tutor sa akon before. Like, there na ko na-train. In the few, and there, ko before, mga, like, some early elementary ko, may tutor ko. Pero like, sang mga miss, like, sang kaya ko na mag-stand alone, ako na lang ginagatuon by myself. Okay. So, meaning diri nato nakitaan nga ang bata lain gid siya kung may ginatawag siya nga kabalo siya bala mag-manage, especially gahatag sa time sa iya nga pagtuon. Yes, miss. Oo, you do the online games mga amo sina also or wala na dapat kakso na dapat. Miyara man, miss, miyara gid at times sa high school ko nga like na-addict man ko sa K-drama, sa animes, tapos miyara man ko kis-aga online gaming. Muna. Pero okay man lang, miss, nagaka-balance ko pa man siya. Oo, dapat you know how to balance lang gid nga ginatawag. You were an honor student since elementary. Yes, miss. Ang sa elementary ko, I was an honor student, pero not gid to the point nga ka-very active sa akon. Nag-active na lang ko when I started na grade 7, kay I joined mga like Girl Scouting, mga miss. Pero sang daw nag-low-key na gamay ang Girl Scouting, nag-switch ko into publication, naging introduce sa akon sang friend ko, and there nga naging broadcaster ko, and sige man namon training sa mga academics. The next ang grade 9, grade 10 ako, kusugod na kami dayon active sa mga research works namon. Okay. Sige, JC, balikan ko ikaw. Pero balikan ko na si Mayet. Kamusta tong signal naton? Kaya may power interruption na sa ilang area. Mayet, ara ka pa dira? Okay. Yes, miss. Sorry, okay lang ako, miss. Okay, sige. Medyo fluctuate gamay, pero understandable. Okay lang. Intindihan namon kay brownout sa inyong area. Mayet, sa Subong, kundi sa Luis Servias National High School. Yes. Oo. Bali, ano ng grade mo, Subong? Yes, miss. First year college, miss. Okay. Diin ka Nakagraduate Subong ako na school. Nakagraduate. Sa same kami ni JC sa UNOR. Alright. So, pero sang nga ikaw ang ginpadala sang Luis Servias National High School sang imo nga time sang 2020 nga mangin awardee ka sang JCI. I think, miss, because sa pagiging talkative, okay, pagiging energetic, and pagiging open sa iba, like that, Arab confident, confident to miss.
daw salig sa ako na akong school and also my peers when it comes to sing, some activities like that. Miss. Oo. Academically, nag-excel ka? Take a miss. Go ahead, Abi. Mayet, do hindi siya balaan. Yes, miss. I am I graduated as a rank exam na batch and with high honor also. Okay. Sige. Alright, sige. Fix na lang dyo tayo imo signal. Kaya medyo alang-alang pag ginang sulod. But anyway, kabalo ka, may mga power interruptions na ginset ang Central Negros Electric Cooperative sa dain-lain nga lugar diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod. That is why other areas, just like gani kay Laika, brownout man dito sa Granada. Ano oras nagsugod ng brownout, Laika? 6 a.m. 6 a.m. until 2 p.m., right? Yes. So, brown out sa Granada. Anyway, sige. So, going back, Laika, sa imo, paano mo gin-manage nga dapat, para tips man sa iban nga mga estudyante, like, ma-excel ka sa academics, at the same time, nag-student government council ka, sa service, sa school, no, ka-student leader ka, at the same time, naga-community outreach kapagid or program or community service like Yes, miss. So bale, kaginagin hambal ko is time management and also organize all of the things that you need, especially sa academics. Like, schedule mo if when mo answeran ang amo ni nga subject and like that, miss. And as a leader naman, miss, I also make time for my leadership stuffs, but I mainly give my time to my academics, miss, since do siya ginaya ang main focus. Pero like, ang 3 sila is gina-balance ko na leadership and community service. So, bali, ang leadership and community service is somehow similar, miss, but though, ufod naman na sila daw. So, Okay. yeah, gina-manage ko lang. Oo. So, like, di naghalin ang imo kagustuhan nga ini dapat gusto ko gidya mag-student government council makasulod ko dira kay di bala ang iba niya nga estudyante okay man na sila yang wala ya mo nga hindi sila yang mag-active sa sinayang nga bagay sa school, but on your part nga gusto mo nga active ka sa student government sa inyo school. Since, miss, may already days, miss, nga do wala ko may ginahimo and board ko. And like, my community service or organization nga I am affiliated, do pastime ko na siya, miss, dira ako, miss, ga make time if like board ko or wala ko may ginahimo. And community service and leadership, miss, makes me happy and that is my passion, miss. Nanamian ka gid siya. Yes. No, kay iba niya mga estudyante, they find it boring, they find it additional do ka na hindi na sila nanamian. Pero ikaw hambal mo gani kung bored ka amo nang imo nanamian, pero wala kaya into like ang iban abi do ka mga online games sila or gusto nila ma-internet lang pero may like ka. Me, miss, I am not playing online games since magsakit ulo ko, miss, mag-play ko like ang gun, wala, miss, nga COD. So yeah, wala ko gahampang, miss. And like do disturbance lang sa miss sa studies ko, kaya do addictive siya, miss. Pero if you play, it's okay. It's okay. Okay. So, kamo, like, like for example, sa school mo, ginhalinan, sa LCC Bacolod, do gina-encourage mo kamo nga nga mag-community service. Ano na nga mga community service ang na-joinan mo? Damo-damo na ko, miss, may na-joinan nga community service project, like do outreach program, miss, feeding programs, and also donation drives, miss. So, yeah, miss. So amo na ang gin-entry mo sa JCI? Yes, miss. Damo-damo ko, miss. Especially that I am also an interactor. I don't know if you're familiar, miss, of Rotary International. So, yeah. Dira ka? Nag-join yes, ka? Miss. I am also affiliated with that, miss. So, bali mga young naman na dira. Kundi ang Rotary, lain man nga age group, no? Yes, miss. Kamuya, ano nang tawag sa inyo? Interactors, miss, it's only open for 12 to 18 years old, miss. Ay, So, nag-join ka dira? Yes, miss. So, how come nga nag-join ka? Paano ka nag-join?
Also, may area man miss sa LCC, miss. Like, may interact club man na da, miss. So, dito gid nag-start, miss. Once you are a student leader sa amon nga council, you are automatically an interactor, miss. Kanami, no? So, ano nga mga bagay, kung interactor ka amo na, ano nga mga privileges anahatag sa imo? May makamit kami new friends around the world, miss. Not only just here in the Philippines. So, yeah, miss. So, nakabuligid siya sa imo, no? Yes, miss. Nga, paano mo na, anong self mo? Na-build up mo ang tanan, like self-confidence, ano pagid, maka-socialize ka, maka-interact ka. So, that's the amo na, sa mga kabataan sa mga estudyante, amo na mga pribilehiyo, mga privileges, kung active ka sa mga amo niyang mga bagay, no, Laika? Yes, miss. Oo, na-enjoy mo, gid. Yes, miss, super. So, hindi siya like burden sa imo? Yes, miss, no, miss, never. Kaya yung iban balaya, no? Ang mga mindset sa mga kabataan, hindi ko na iya kay, ka burden man naman, makadto ko sa school, mga amo pa ko ni, damo-damo ko mga projects, mga amo ni, but to you, para sa imo, Laika, ano siya? Happiness, miss. Oo. Okay. So, kanami gid siya, no? So, you're very active and what else? Pero, paano mo siya, let's say, na-balance? Like, sa academics mo, ano ka man diri kasako? Meaning, sa isa ka adlaw, gahimo ka gid time para sa imong academics? Yes, miss. Gahimo gid ko time, miss. Though, may times gid ya, miss, nga procrastination, hindi gid ya, miss, mapalagyuhan. Pero, ginahimo ko gid ang best ko para mag-ubra sang akon mga tasks or academic stuffs, miss. Oo, nga still ara kalagyapon sa top 6, top 10, mga amos na. Yes, miss. Okay. So, amo na, no, sa mga kabataan. Anyway, sa aton nga mga kauturan, kag sa aton nga mga kabombo, hibaloon ta karon ang mga mensahe sa aton iya nga mga bisita. Bombo Anthony, hatagi lang gid ko commercial kay nautod kita sa aton iban nga mga guest. Ma-pause lang gid kita for a while. Padayon sa aton nga palatuntunan diri gid lamang sa Good Morning Philippines. Dahil lang gid ha, standby. Kunang ampang basketball Isa amo sa ang mas mga ginakakunyagan heritage naton nga mga churches Pilipino. diri sa probinsya Apang sa tanan nga Negros parte sa Occidental, kalibutan. Ang yan ang nagapanguna makitaan o sa most Rizal popular Street, sports in the world Barangay amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakahibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave ukon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan nato. Sige, balik na sa aton iya nga palatuntunan diri gid lamang sa Good Morning Philippines kag padayon niyo kaupod subong iya nga aga Bombo Ansindol Sorilia kag Bombo Dennis Rubica. All right, sige. So sa aton nga discussion this morning sining mga young student leaders naton nga mga kaupod subong iya nga aga from Bacolod City National High School, from Luisa Medel, insakto, Luisa Medel, no, kung Luis Servias. Nagkaka-confuse ko ni sang Luis Servias kag sang Luisa Medel National High School, and from La Consolacion College, Bacolod. Pangayuan ta sang mensahe. Ining aton iyang mga young leaders sa subong iyang aga, especially sa ilang mga fellow students, sa teachers, sa awards nga ila sini nga na-receive, kag of course sa ila sini nga mga parents, sige, no? So subong iyang aga. Unahon naton sa pihak nga linya si Mayet, no? Si Mayet ara sa pihak nga linya. Mayet, sa liwat, okay ka na? Okay ng signal? Okay na. Okay, sige. Anong imo mensahe sa mga teachers mo sa pagkuha mo sining ng Young Student Leader Awardee ka kag sa mga fellow students and of course sa imo nga mga parents? Just say thank you very much for okay. Support me challenges na Ayet. Nagautod-utod kita gyapon. Siguro naka-loudspeaker ka. Pwede mo siya ma-off ang loudspeaker. Sige. Go ahead again sa imo message. Okay. To my fellow schoolmates, classmates, I just want to say thank you for your effort and for making me more confident sa mga classmates ko da, and gabilib gid sa akon nga ga-push through nga gambay din nga kaya mo na go lang nang misali kami simo. So thank you very much to my family who support me financially, emotionally, tanan. Thank you very much kay wala ika mo nagalaan salig sa akon nga ma-improve ko gid ang akon nga I may improve ko so academics and also sa leadership, and thank you also sa akon nga SSG advisor Miss Rizlan nga nag-help sa akon nga malambot ang mga nalambot ko subong. So that's all. Thank you, Miss. Salamat gid, and of course si JC nadulaan naman siya signal. Pero upod naton again si Laika diri subong sa aton, no. So anong mensahe mo, Laika, sa mga teachers mo, no? Sa school kung sa din ka ni naghalin paano mo nakuha ining JCI award, kag sa imo nga mga ginikanan, and lastly sa mga estudyante nga kaangay mo, anong mga tips nga mahatag mo sa ila? Indeed, my junior high school journey was a roller coaster ride. So thank you so much to everyone who supported me throughout my junior high school life and for all the achievements that I received. This is all because of you. This is all because of your help. And to my ISSGC advisor, Ms. Criselda Amarela, and also to Ms. Jennifer Tingson, and to Engineer Neri, who helped me surpass my challenges on my thoughts journey, and also to my family, especially to my parents, my papa and mama, and also my siblings. Thank you so much for the support. And
Lastly, my message to my fellow students is that don't pressure yourself and always take a rest and be proud of yourself for all of your achievements, especially that you did your best. You know you did your best. So I hope I inspired all of you through this platform, and thank you so much also to you, Miss and all. Thank you so much. Alright, si Laika Campillan from La Consolacion College, Bacolod. Pero ano na siya subong, senior high school student na siya. Anyway, thank you so much sa inyo, no? Ining mga awardees naton, ining mga student leaders naton. I really hope naka-inspire kita sa mga fellow nyo nga mga students nga manami man kung naga-excel ka sa academics, no, naga-student leaders ka, kadamo ka sang ma-learn, rather than nga kung ano dira ang mga hindi maayo nga mga bagay nga do ginakabisihan naton subong, no. Anyway, thank you so much aton iyang mga bisita. Again, ma-pause kita for a while. Pagbalik sa aton nga para tuntunan dugang pagid nga tupiko ang aton iyang diskusyonan drigid lamang sa Good Morning Philippines. Stand by. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sa modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Silay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang Sige, balik na sa ato niya nga pala tuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines kag padayon ninyo nga kaupod subong iya nga aga. Bombo Ansindol Sorilia kag Bombo Dennis Rubica subong na sa ato niya mga kauturan kag sa ato niya mga kabombo. Yari anay ang feature story subong August 21 death anniversary no ni former Senator Ninoy Aquino. No, so pamatian naton kay yari ang feature story madulong sa aton sa subong iyang aga ni Bombo Jazz de Jesus Madrigal. What can one man do? I have no army, I have no following, I have no money. I only have my indomitable spirit. It may be foolish, but why should it be foolish? I'm only one. If I die, then I die, and there's only one to suffer. But so long as each one of us will be willing to take on the struggle, even if I am imprisoned, even if I die, so long as you will continue the struggle and carry the torch, then I think we will have a better Philippines. Rather than have one carrying the torch, we'll have many. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag. Subong adlaw, bugos nga pumulong Pilipinhon diri sa Pilipinas kag sa bugos sa kalibutan ang nagadumdum sa anay senador sa aton pungsod ang aton ginakabig modern hero Benigno Simeon Ninoy Aquino Jr. Kay subong adlaw, Agosto 21, ginadumdum ang iya mapait nga kamatayon. Ibon mang may layang
Kaangay sa aton pong sudnon nga baganihan nga si Gat Jose Rizal. Ang aton karon ginatagan sa dako nga pasidungog kag ginadumdum ang anibersaryo sa iya kamatayon. Ang may madamo man sang maayo nga deskripsyon bilang baganihan sa moderno nga panahon. Bilang isa ka martir nga may dako nga handom para sa mga Pilipino kag sa pinalangga nga pungsod Pilipinas. Ang tinuga nga pisar sa ginaangkon nga dako nga kaalam, may hugot nga pagsalig kag pagtuo sa makagagahom nga Dios sang siya ang nagakabuhi pa diri sa kalibutan. Ang Anay Senador Benigno Ninoy Aquino Jr. Suffering can do two ways. It can break you or make you. In my particular instance, I welcomed it as an opportunity. With this suffering, I knew that God cared for me. Because if He didn't care for me, He won't make me suffer. But I knew that when He gave me this suffering in solitary confinement, away from my children, they would come in the afternoon and visit me once a week. And when they left, my heart would be broken. But it's only then that I really realized the value of my children. God had to take them away for me to realize that value. So I think the message is, welcome your suffering, because God will never give you a suffering that will break you. It's only a manifestation of His love, I think, that He makes us suffer to really realize Him. Because when we are in glory, we don't know Him. But when we suffer, we remember Him. So I think that's the message. February of 2004, sa nga bugos nga nasyon ang nagselebrar sadto sa ika-18 katuig nga anibersaryo sa pinakauna nga People Power Revolution o kunang EDSA 1. Nangin kabahin sang seremonya ang pagpirma sadto sa nagapungko nga presidente sang pungsod Gloria Macapagal Arroyo sa isa kalahi ang Republic Act 9256 nga nagadeklarar sang petsa nga Agosto 21 kada tuig bilang Ninoy Aquino Day. Isa sadto ka special non-working holiday para iselebrar sang bugos nga pumulong Pilipinhon. Ang Republic Act 9256 nangin consolidation ini sang House Bill 5525 kag sang Senate Bill 2586 agin sponsor ng the former Senate President Franklin Drilon kag former House Speaker Jose De Venecia Jr. Ang signifikanting adlaw sang paghanduraw kag pagdumdum ilabi na gid sang aton nga mga lamharon kag mga hubines sang karon nga henerasyon sang ginhimo nga sakripisyo ni Ninoy. Sakripisyo nga sang siya ang yara sa sulod sang prisuhan sa pila ka tuig. Sakripisyo sang siya ang gin-exile sa dumuloong duog. Kag ang iya pinakasakripisyo ang iya kamatayon nga amogid ang nagsindi kag insuguran sang pag-isa sang pumulong Pilipinhon agud pukanon ang corrupt kag maabusador sadto nga liderato. Kag agud mabawi ang madugay man nga tinuig sadto na gindingot nga kahilwayan. Ako'y papantayan, Pilipinas kong hirap. Si Benigno Aquino Jr. o kung si Ninoy ang nabunag ka nagdako sa isa ka manggaranon nga pamilya nga nagapanag-iya sa malapad nga kadutaan sa Concepcion sa Tarlac. Ini siya bata sa senador kag apo sa isa ka revolutionary hero. Ang mga kadalagan kag personal achievements ni Ninoy ang iya naangkon sa hubin palang sadtong edad sa tong 1950. Sa edad nga 18, nag-cover si Ninoy sa Korean War para sa pamantalaan nga Manila Times. Tatlo katuig ang nakalipas sa edad nga 23, nangin instrumento siya sa pag-surrender sa isa ka peasant rebel leader nga si Luis Taruk. Before reaching the age of 23, he ran for mayor of his hometown in Concepcion and became the country's youngest senator at the age of 35. Ninoy was headed straight for the presidency, occupied by someone equally promising and equally ambitious. President Ferdinand Edwin Marcos became Aquino's wiliest opponent, and Aquino the president's most charismatic critic.
Sa malipot nga pulong, nangintuman kadalom ang nagpatunga nga rivalry sa ilan na Marcos kag Aquino. Ilabinagid sa ilahandom sa politika. September 21 of 1972, sang gideklarar ni Marcos ang makasulumpa nga martial law kaisa si Ninoy sa nangin madamo nga biktima sang human rights abuses kag nangin political prisoner. Sa sulod sa masobra 7 ka tuig, ginbilanggo si Ninoy sa piyak sang rason sa iya pagpamuno sa pag-oponer kag pagkontra sang maabuso nga tagdumalahan ni Marcos kag sa iya mga loyalista. 1980, sa nagmasakit si Ninoy sa sulod sang prisuhan, tubtob nga siya o podaya bilog nga pamilya ang nagpaidalom sa heart surgery sa Estados Unidos kag dito nagtiner sa sulod sang 3 ka tuig. Now if he says that he wants to come back here, sure, by all means. I will go back because I think I'm innocent. And if Mr. Marcos would like to shoot me on that basis, so be it. Pilipinas kong hirap. Nang tumutong siya sa bayan niya, dala lamang ay pag-asa. Di mapigil ang inggit nila, sa isang bala linagot ang buhay niya. You have to be very ready with your hand camera because this action can become very fast. In a matter of 3-4 minutes, it could be all over, you know. And I may not be able to talk to you again after this. So this is the danger, the big danger. Di ka nag-iisa, di nag-iisa. Where are you going? Di nag-iisa, di ka nag-iisa. I do believe that we have to show some examples to our people. As Gandhi said, cowardice is infectious, but courage can also be infectious. We must show our people that there are times when we must sacrifice. It will be more meaningful if we can go back there and share that suffering. Ang pagkakaisa ng ating bayan, di na nag-iisa. Ang ating pamimigati sa kanyang pagkakapatay, ito ay ating itabi at sala'y palitan ng ating tapang. Before he left, sabi ko, can you tell me what possible scenarios there will be? The last thing he said was, but if they make a mistake and they have me killed, then that's the best thing that will happen to me because I've always wanted to die for our country. And returning home from his 3-year exile on August 21 of 1983 in an attempt to rebuild democracy, Ninoy Aquino at age 50 was gunned down in the tarmac of the then Manila International Airport. The assassins rained bullets sealed Ninoy's martyrdom, igniting a national outcry for democracy that would culminate 3 years after in the historic EDSA People Power, an extraordinary bloodless revolution that handed the presidency to Ninoy's widow Corazon Cory Aquino and restored the Philippines' democratic institution. Filipinos should maintain that innate courage in the face of danger, courage in the face of the dictatorship, courage unflinching and unwavering. For as what Ninoy Aquino said, the Filipino is worth dying for. Ang bayan kong Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak, pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay ng ganda't dilag. The meaning of our struggle is to be able to return the freedom. First, you must return the freedom.
so that all segments of our community, whether from the left or from the right, will have the right to speak. And then in that open debate, in that clash of debate in the marketplace, we will produce the clash between the thesis and the antithesis, and we will have the synthesis for the Filipino people. I do not hold the key to our liberation. I do not know all the solutions to our many problems. All I know is that if the situation continues in the Philippines, then blood will flow. And when blood flows, there will be no victor and there will be no vanquished, because all of us will be the victim of our fall. At ganda, dayuhan ay nahalina. Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa. That there are still many valiant Filipinos fighting for freedom, fighting for your right to speak. These are the people who are putting their lives on the line. These are people who abandon their loved ones and the comforts of their home, the wealth of their offices, to be able to bring freedom back and to be true to our founding fathers. Much as we have found our peace and our freedom, I will have to return to combat. I am going back to the Philippines, and if I have to go back to jail, so be it. I believe that real suffering, bravely borne, melts even a heart of stone. That not only comfort and material things are the demands of the flesh, that there is an indomitable spirit that will be willing to take any sacrifices for our people. King adhika, makita kang sakdal laya. What I'm trying to say is this: we should not depend on one man, we should depend on all of us. All of us are expendable in the cause for freedom. And therefore I say, stand up now and be a leader. And when all of us are leaders, we will expedite the cause of freedom. Sakdal tila, ang di magnasang makaalpas. Pilipinas kung minumutya. And therefore, as I thought back, that there are still many valiant Filipinos fighting for freedom, fighting for your right to speak. These are the people who are putting their lives on the line. These are people who abandon their loved ones and the comforts of their home, the wealth of their offices, to be able to bring freedom back and to be true to our founding fathers. Pilipinas kung minumutya, ugat ng luha. There are only two letters and one word that I will leave behind. The letter of N and O. And the word no. Because the ancient Greeks taught their people that the moment you can say no, then you are beginning to inquire. The moment you say no, you're beginning to protest. The moment you say no to tyranny, you are beginning the struggle, the long, lonely road to freedom. And so I ask, please say no and learn to say no. No to tyranny, no to corruption, no to all this degradation of human dignity. Because then, I feel you're the true heir of your fathers who before you have shed their blood for our freedom. Nang tumuntong siya sa bayan niya, dala lamang ay pag-asa, di mapigil ang inggit nila. Sa isang bala linagot ang buhay niya. Ang Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Philippines, nagaupod sa bugos nga pumulong Pilipinoon sa pagdumdum sa istorya sang kabuhi kag dako nga hinimuan sang aton ginakabig modern hero Benigno Ninoy Aquino Jr. Kabay nga niya kamatayon kag sakripisyo ang magapabilin sa aton panghunahuna kag tigipusoon ilabi na gid sa karon nga henerasyon sa mga bag-ong henerasyon kag sa mga masunod pagid nga henerasyon bilang inspirasyon sa aton padayon nga pag-amlig sa aton kahilwayan kag sa pagpalangga sa aton pungsod ang Pilipinas. Mabuhay si Ninoy! Mabuhay ang mga Pilipino! Mabuhay ang Pilipinas! Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo! Bombo!
Sige, salamat gid sa kay Bombo Jazz de Jesus Madrigal sa aton nga mga kabombo sa feature story natin sa subong iya nga Domingo kag Bombo Dennis. So ay naman kita iya may nabili nga tiyempo diri sa aton nga palatuntunan. Pasalamatan ta nga aton nga mga bisita earlier on ang kaupod naton sa Mascara Festival naton Bombo Dennis nga preparation, Councilor Jason Villarosa, siya ang chairman sang Committee on Tourism. May mga pagbag-o, Bombo Dennis. Una bes, ang schools category nga ginaupod na siya sa Mascara Festival. Why siya sila anay subong? Because ang hambal to ni Councilor Villarosa, ang face-to-face classes sa November pa. So, syempre sa protocol, so first time ni siya Bombo Dennis, wala schools category. So, arena dance. And then, the arena competition will be on Paglaom Sports Complex. Hindi sa public plaza. No? So, amo na siya. May mga jutay nga mga pagbago sa aton nga Mascara Festival. Importante, may Mascara Queen, Bombo Dennis. Ati, amo nang ginaulat, ginting kilala ko. Steady Paul sa Mascara Queen. Yes. Kag, syempre, bantayan nyo kung may handog pa sa Salamat Concert, ang Bombo Radio kag Star FM, Bombo Dennis. Daw mo na ginkwar, sila ko. Or madang showdown kita. Bantayan ta lang na. Update lang sa gapon din sa Bombo Radio, Bacolod. Kaya Yes. naton may mga pagbago no kasi naton dugay na gidway ta ka do nakatuig wala no dagulpihan na man mo damo ka ni bumbuan gambal kay basi subong ya way maskara kay do bag-ulan nagbalik sa amat normal konti mayo man tinguan sa bagong administrasyon nga baka maskara kita basi next year mabalik tang daan bagid sa unang kompleto bila bumuan nga mga programa sa aton maskara kasi ko isa ni sa mga gagather no sa aton nga turista no diri sa Bacolod at the same time sa probinsya sa Negros Occidental Bomboano. Salamat man sa aton guest kay Nano kay Police Master Sergeant Vincent John de la Peña aton nga gold, silver and bronze medalist na sa ginapatigayon nga World Police and Fire Games dito sa Rotterdam, Netherlands, Bomboan. Yes, no, that's right. And of course, sa mga student young leaders naton, ang feature naton from different schools sa Bacolod, public, private schools nga, hinabalang nakita naton Bombo Dennis ng mga kabataan, no? Dapat may inspirasyon, hindi sila subong. Hindi lang dapat sila sa mga online games, amo na. Because, ang pagka-aktibo mo sa eskwelahan, academics, or sa anuman, iban, Bombo Dennis, sa mga, ng young leaders ka, sa government council ka, community service ka, mas makabuligid ni siya sa imo nga development, no? Hindi siya burden, kundi makabulig sa imo nga development, no, rather than magtulog-tulog ka or maghampang ka dra online games, dira ka lang aktibo Bombo Dennis. Sakto na bumaguro basi kun ining mga yang ones nato nga nag-concentrate lang sa mga online activities na tibumbuan balanta do nag-pandemya kita do ka tuig man nga nakurong ta sa mga balay ta mo na di makita hilwagin makagwa. Maniguro sa dito do may mga percentage nga do nagtutok nga aton nga mayang ones pagbalik ta ni sa face-to-face classes, basta matamat na naman ni detach ng aton ng mayangwan sa social media, Bomboan. Yes, that's right. So, sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo, na sumong yang agadri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. So, ay nakita may nabili niya tiyempo. Standby naman kamo sa gitara sa Bombo. May kaupod ninyo si Bombo Daniel Lecciones. Sa gihapon, kami ang inyong mga alagad. Bombo Dennis Rubica. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall. Number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Good morning, Philippines! Kunang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino apang salos tanan nga